need to occupy hospitals. They don't need to occupy health system, intensive care units. And this way we will protect our healthcare workers, we will protect our healthcare systems from being overburdened. And if we can do this, we can keep our economy open. To do that, at an individual, at a family, at a local government level, we need to access the vaccines as a priority for the elderly and the comorbid populations. Let us continue to do that as quickly as possible. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Shine Buna nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Sa dagdag pang mga balita, nakatakda namang simula ng clinical trial sa antiparasitic drug na ivermectin para sa mga asymptomatic at mild COVID-19 patients na nasa isolation facilities sa araw na yan ng Biyernes, Oktubre 15. Ayon kay DOST Secretary Fortunato de la Peña, magtatagal ng 8 buwan ang naturang pag-aaral na layong ma-assess ang efficacy, safety at epekto sa viral clearance ng ivermectin sa partikular na mga pasyente. Nasa kabuang 1,464 na mga asymptomatic at non-severe COVID-19 patients na edad 18 taong gulang ang kalahok sa clinical study. Ayon kay Guevara, posibleng ilabas ang interim analysis report ng clinical trials ng ivermectin sa kalagitnaan ng buwan ng Disyembre. Nauna na rin naglaan ng gobyerno ng 22 million pesos para sa pagsasagawa ng ivermectin clinical trials. Samantala, good news naman, dahil sa itong gamot nga na posibleng maging available na rin sa Pilipinas sa susunod na buwan. Ito yung kauna-unahang oral antiviral drug na Molnupiravir na napatunayang napapababa ng 50% yung panganib na maospital o pagkamatay mula naman sa mga COVID-19 variants. Sa oras na makapagsumiti na rin ng Compassionate Special Permit at aprobahan na rin ng Philippine Food and Drug Administration o FDA ang Molnupiravir, ipamamahagi ito sa mga ospital, mga medical institutions at treatment sites sa mga magitan ng partnership ng Faverco Life Sciences Incorporated na partner man ng manufacturer ng Merck Company na nag-develop ng COVID-19 pill sa RightMed Philippines Incorporated. Noon narito sinabi ng Pilipinas naman ng FDA Director General Dr. Erica Domingo, maaaring gamitin ng mga doktor at ng mga ospital bilang COVID-19 treatment ang investigational drug na Molnupiravir na mayroong compassionate use special permit. Gagamitin ang turang gamot para doon sa mga mild to moderate COVID-19 patients. Makakatulong daw ang Molnupiravir na maibsan yung pasanin sa healthcare system ng bansa upang mas pabigyan pa ng pansin yung mga severe at critical patients na nasa mga ospital. Sa sinagawa kasing trial sa mga pasyente na diagnose na na-infect naman sa COVID-19 na binigyan ng Molnupiravir, lumalabas analysis. 775 patients sa US na tanging 7.3% lamang ang nabigyan ng turang gamot ang na-ospital kumpara sa 14.1% ng mga pasyente na nabigyan ng placebo. Ito po yung dummy pill, ay wala ding napaulat na nasawi sa mga COVID-19 patient na nag-take ng Molnupiravir habang nasa 8 pasyente na nakatanggap ng placebo ang kalaunan namatay din na naman sa COVID-19. Sa karagdagan pang mga balita, ang National Capital Region ibinabana ng IATF sa Alert Level 3 at mga estudyante, kabataan, hinikayat ng National Task Force na magpabakuna na rin para maibalik na sa paaralan. May karagdagang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, ngayong hapon lamang ay naprubahan na sa kanilang meeting ng Interagency Task Force na ilagay na sa tinatawag na Alert Level 3 ang National Capital Region o NCR simula Oktubre 16 hanggang October 31 ngayong taon. At ito ay ibig sabihin mula sa kasalukuyang Alert Level 4 ay simula na nga sa darating na araw ng Sabado ay bababa na sa Alert Level 3 at may mga kumbaga parameters, mga guidelines dyan sa pagpapairal ng Alert Level 3 with granular lockdowns pa rin sa mga purok, mga street, mga subdivision, mga condominium at mga maliit na bahagi ng mga barangay na magtatala ng mataas o kaya ay kahit isang kaso lamang ng COVID-19 depende sa desisyon ng local government unit. At kaugnay nito ay naprubahan din ng IATF ang pagsailalim
sa lalawigan ng Apayao, Kalinga, Batanes, Bulacan, Bataan, Cavite, Rizal, Laguna at Naga City sa Luzon, Zamboanga City at Zamboanga del Norte sa Mindanao sa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. At ilang mga lalawigan din ay sa ilalim sa General Community Quarantine o GCQ with heightened restrictions, yung lalawigan ng Abra, Baguio City, Ilocos Sur, Pangasinan, Cagayan, Isabela, City of Santiago, Nueva Vizcaya, Quirino, Quezon, Batangas, Bacolod City, Capiz, Lapu-Lapu City, Negros Oriental, Bohol, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Davao del Norte, Davao Occidental, Davao de Oro, Butuan City at Surigao del Sur. Aprobado rin sa ilalim sa normal o regular GCQ ang lalawigan ng Ilocos Norte, Dagupan City, Ifugao, Benguet, Tarlac, Lucena City, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Puerto Princesa, Marinduque, Albay, Camarines Norte, Aklan, Antique, Guimaras, Negros Occidental, Iloilo City, Iloilo Province, Cebu City, Cebu Province, Mandaue City, Siquijor, Tacloban City, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental, Iligan City, Davao City, Davao Oriental, Davao del Sur, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Cotabato City at Lanao del Sur. Sila ay sa ilalim sa GCQ simula rin sa October 16 hanggang October 31. Yung mga hindi nabanggit na mga lugar ay automatic ang sa ilalim sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Samantala, inaprubahan din sa resolusyon ng IATF yung revised rules para sa mga kababayan natin at mga foreigners na manggagaling sa green lanes o yung tatawag na mga low-risk countries at simula rin sa October 14, simula yan bukas. Ito, yung mga may kamag-anak na OFWs na papauwi. Sa mga fully vaccinated foreign nationals, kinakailangan lamang na magsumite ng negative RT-PCR test na kukunin within 72 hours bago ang departure sa country of origin o yung panggagalingan na bansa. At upon arrival, pagdating sa Pilipinas, walang facility-based quarantine na i-require sa pasahero na foreigner at kinakailangan na lamang na mag-self-monitor sa anumang sintomas sa hanggang ika-14 na araw. Samantala, yung mga fully vaccinated naman na mga OFWs o kahit sino pa na Filipino citizen ay maaari silang mamili ng magpasailalim sa facility-based quarantine hanggang sa mai-release yung negative result ng RT-PCR test sa loob ng quarantine facility upon arrival o kaya ay walang facility-based quarantine basta lamang merong may presenta na negative result ng RT-PCR test 72 hours bago ang departure sa country of origin. So, sila rin ay in-enjoin o inikayat na mag-self-monitor sa anumang sintomas hanggang sa 14th day. Yung mga hindi naman fully vaccinated o yung partially o kaya wala pa talagang bakuna na manggagaling sa labas din ng bansa ay kinakailangan nilang mag-comply sa tinatawag na requirement pa rin. So ibig sabihin, sila ay mag-facility-based quarantine hanggang mai-release yung negative result ng RT-PCR test na kukunin sa ika-5 araw pagdating sa Pilipinas. So yan yung bagong protocol, Bombo Elmar, sa mga galing sa tinatawag na mga green countries. Ito, bagitin ko lamang yung mga green countries, ilan sa mga alam natin na may mga kababayan tayo sa New Zealand, Taiwan, Samoa, Syria, sa Solomon Islands, bahagi ng Sierra Leone, Poland, Niger, Tonga, Uzbekistan, sa bahagi ng Bhutan, Kiribati, Nicaragua, at yung Tanzania, at yung bahagi pa ng China, syempre, China mainland. So sila yung tatawag na kabilang sa green countries na applicable yung bagong protocols, yung mga quarantine ng ating mga kababayang OFWs at mga foreigners na manggagaling doon. At ito pa yung mga guidelines, Bombo Elmar, pero bago yan,
ay ito muna yung pagkikayat ng ating mga opisyal, particular ng National Task Force sa mga estudyante na kabataan dahil mayroong mga reports ayon kay Secretary Carlito Galvez Jr. ng ating vaccine SAR na nakabahala yung mga pag-aaral ng mga eksperto, yung mental health problems na tumatama ngayon sa mga kabataan na hindi nakakalabas ng bahay at hindi nakakapasok pa o nakabalik sa mga silid-paralan. At buwababa rin daw yung kanilang kumbaga talino at galing at nakapekto dahil meron pang mga reports dumoble ng 300% yung naitatalang kaso o yung mga merong tatawag na suicidal tendencies ng mga bata na hindi nakakapasok nga sa kanilang paaralan at nakakulong lamang sa loob ng kanilang tahanan. Kaya kailangan daw na magpabakuna, lalo na yung mga nasa tertiary level para makabalik na lahat sa mga paaralan. At ito yung naging mensahe kanina ni Secretary Galvez sa sinagawan na ceremonial vaccination ng mga tertiary students sa bahagi ng Pampanga. Na ito bahagi ng pahayag ni Secretary Galvez. Nakikita po natin napaka-importante po ang pagbabakuna. Dahil baka once na hindi po nabakunahan ng mga estudyante, ang ating mga guro at ang ating mga personnel, ay titigil po ang ating pag-aaral. At sinasabi nga po ng maraming mga experts sa US at also Israel na napakalaki ng magiging ramification or hindi magandang magiging consequences. Unang-una, hindi po natin pwedeng ikulong ang mga bata ng almost 2 years na. Meron na pong epekto po ito sa mga mental health. Marami po kaming nakakausap na psychologists. Marami po na po sa mga bata ang mayroong suicide tendencies. At more than 300% na po ang pasyente ng mga manic depression. Talagang yun po ang isang magiging consequence. Pangalawa, ang ating ekonomiya ay nabubuhay sa human resource exportation. Tinatawag natin na yung tayo ang nagbibigay ng tinatawag natin Bombo Elmar, yung bahagi ng apela at pagkikayat ni Secretary Galvez sa ating mga estudyanteng kabataan na magpabakuna, lalo pat meron ng steady supply ng mga bakuna hanggang ngayong buwan na Oktubre, Nobyembre at hanggang sa Disyembre. Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo Raymond muna, dito muna sa sapid, balikan ko yung issue dyan sa mga OFW na binawasan na yung kanilang pagkakatenga sa mga quarantine set. Malaking bagay ito, Bombo Raymond. Dahil sa parang timing malapit na itong Disyembre na kadalasan bumubuhos yung mga OFW. So kapag nagkataon pala 5 araw lamang sila, after 5 days ay magpa-PCR test kung negative, uwi na. So parang timing nila ito rito, Bombo Raymond, sa pwede nang magbiyahe yung ating mga kababayan at pwede nang mag-reunion muli. Bombo Raymond. Lalo, tama ka dyan, mag-holiday season na, Bombo Elmar. So, timing. Ito ang bilis dati kasi nung last October 8, kababago pa lamang yung guidelines ng mga manggagaling sa green or yellow list countries and territories na sila ay kailangan pa rin magpasailalim sa 5-day na facility-based quarantine. Pero ngayon, October 13 ay mas nilawagan pa. So, bigyan din ko lamang sa mga hindi pa nakapakinig at hindi nakaintindi pa kanina sa aking report, lahat ng mga foreign nationals na manggagaling sa mga green countries lamang ay hindi na kailangan pang sumailalim sa tinatawag na facility-based quarantine. Kailangan lamang magpresenta ng negative result ng RT-PCR test na kinuha 72 hours bago ang departure mula sa pinanggalingang bansa. At kung ikaw ay Filipino at fully vaccinated din gaya sa foreigner, ay ikaw ay may choice. Either uuwi ka na walang negative result pero kailangan mong magpa-quarantine muna at doon ka na magpa-RT-PCR test. Kapag nag-negative yung result, ay maaari ka nang mag-self-monitor for 14 days. At kung may pera ka naman doon, pagkagaling mo, magpatas ka doon sa abroad. So same,
72 hours before departure ay kung may negative result, pag uwi mo dito sa Pilipinas, wala na, hindi na kailangan din ng facilities quarantine, uwi ka na at doon ka na lang mag-self-monitor, Bombo Elmar, until 14th day, Bombo Elmar. Ano yung mga bakunado na, Bombo Raymond? So malaking pagbabago ito sa dating patakaran natin, Bombo Raymond, ano? Kasi sa ibang mga bansa tulad sa Amerika, hindi naman kailangan quarantine ka pa na napakatagal, ano? Pipiling lugar lang, katulad sa Pilipinas yung nangyayari ngayon. Sana nga magtuloy-tuloy, ano, itong panalo ng Pilipinas sa laban sa COVID-19, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Ito para naman sa mga unvaccinated, partially vaccinated o yung mga individuals na kumbaga yung kanilang vaccination status ay hindi ma-verify at may problema sa compliance sa test before travel requirements, kinakailangan nila mag-undergo ng facility-based quarantine hanggang mai-release yung negative RT-PCR test na kukunin sa 5th day, ikalimang araw ng arrival dito sa Pilipinas. Para naman sa mga foreign nationals na gano'n yung status, hindi pa bakunado, ay kinailangan nilang kumbaga magkaroon ng hotel reservations at least for 6 days para doon sila mag-quarantine, Bombo Elmar. Okay, si Bombo Vel, ano, with your question kay Bombo Raymond, go ahead. Yes, Bombo Raymond, since nga nakikitaan na bumubuti na kahit papano itong COVID-19 trend dito sa Metro Manila, maliban nga sa pagbaba ng mga COVID-19 cases, ano pa yung mga naging basihan ng IATF para ibaba na yung alert level status sa Metro Manila, Bombo Raymond? Well, priority actually or primary consideration ng Department of Health na siyang nagrekomenda sa IATF ay yung ating hospitalization utilization rate or hospital utilization rate at yung ICU utilization rate, yung mga hospital capacities, Bombo ever. So nakita na naging 70% to 60% na lamang yung occupancy rate ng mga hospital sa Metro Manila, kaya nakita nila na pwede nang ilagay sa alert level 3 ang NCR, dagdag pa yung bumababa na yung downtrend ng mga bagong COVID-19 cases, Bombo ever. At maliban dyan, meron din yung economic considerations para nga makabawi yung ating ekonomiya, lalo pat ay mag-holiday season. So inasahan natin na talagang gagastos yung ating mga kabayan, pero syempre yung mga may trabaho na may pagkukunan ng paggastos at para may ikot na pera sa ating merkado, sa ekonomiya, Bombo ever. Yes, Bombo Raymond, sa alert level 3, ano yung mga ipapatupad at ano yung mga luluwagan pa kung sakali, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan. Batay sa omnibus guidelines na nilabas rito nakamakailan ng Department of Health at ng Interagency Task Force, yung alert level 3, kabilang dito yung mga edad 18 at 65 pababa o pataas at merong mga comorbidities ay bawal pa rin na lumabas sa kanilang bahay, except kung kinakailangan nila na bumili ng mga essential goods at mag-avail ng mga essential services. At yung mga individual outdoor exercises ay papayagan sa lahat, pero dapat doon lamang sila sa loob ng kanilang barangay, purok, subdivision o sa kanilang ground, mga bakuran, at mag-face mask lamang din at social distancing. Itong mga establishmento ay papayagan naman na makapag-operate ng hanggang 30% maximum on-site or venue or seating capacity regardless sa kung mga customer o mga attendants ay bakunado o hindi na. So wala nang distinction, hindi kagaya sa alert level 4. So ito yung mga papayagan hanggang 30% capacity, yung indoor tourist attractions gaya ng libraries, museums, galleries, indoor venues for meetings and conferences, indoor recreational venues gaya ng internet cafe, billiard hall, bowling alley, at yung arcades. Indoor face-to-face or in-person examinations na aprobado ng IATF. Gayun din yung casino, horse racing, cockfighting o yung tawag dito, yung sabong at yung lottery, betting shops at yung pang gaming establishments. Gayun din yung in-person religious gatherings. So misa, mga padasal, papayagan ng hanggang 30% maximum. Yung mga pagtitipon para sa necrological services, mga lamay
o interment, funerals, at o kaya yung paglilibing na para sa mga namatay na hindi naman sanhi ay COVID-19, papayagan din ng hanggang 30%. At yung mga social events, yung mga parties, wedding receptions, motorcades, family reunions, hanggang 30% na rin. Yung indoor dine-in services, gaya ng mga commissaries, restaurants at eateries, 30% din. Yung indoor sport venues, fitness studios, gyms, 30% din. Yung personal care services, derma clinic, makeup salon, aesthetic clinics, at iba pang mga for personal care services, except wala rito yung spa at massage ay papayagan ng hanggang 30% maximum. Bombo Elmar, Bombo Ever. Okay, one last question na lang, Bombo Raymond. Sa panibagong development na ito na pagluluwag sa alert level status sa Metro Manila, nakikitaan na rin ba ng posibilidad na palawigin pa ito sa ibang mga probinsya, Bombo Raymond? Well, tama ka dyan, Bombo Ever. Pinag-aaralan pa ito na i-pilot na rin o i-test doon sa lugar ng outside Metro Manila. So malalaman natin pagsapit ng October 31 dahil yung mga bagong quarantine classifications ng mga lalawigan or cities and towns outside NCR ay epektibo pa October 16 hanggang October 31. So malalaman natin by that time kung ipaira na rin yung alert level system sa naturang mga lalawigan outside ng NCR, Bombo Ever. Yes, Bombo Raymond, parang masaya itong grupo ng mga negosyante, at least, pero sabi nila dapat hindi lang 30%, Dilan sa pang-recover din daw nila para doon sa 13-month pay at mga salary ng employees. Anyway, yung IATF naman, mas nakakaalam din sila ng pag-iingat pa. By the way, Bombo Raymond, sa bang usapin, may dalawa yatang mga mahalagang appointment dyan sa Malacanang. Ang DPWH Secretary at na rin ang General Manager ng MMDA, Bombo Raymond. Well, tama ko dyan, Bombo Elmar. Sandali, buksan ko lang tong phone ko kung saan nakalagay yung Kita dyan sa Malacanang, ha? Merong bagong appointments at ito yung itong dating, kilala mo to, si dating governor at naging dating congressman din ng Southern Leyte, itong si Roger Gabliola Mercado, o dating congressman Roger Mercado. Siya na ang bagong acting Public Works Secretary, kapalit nitong si dating Secretary Mark Villar na naghain na ng kanyang kandidatura sa pagtakbo bilang senador nga, Bombo Elmar. So resign na si Secretary Villar, so ang papalit sa kanya ay itong si dating Congressman Roger Mercado. At itong si Romando Artes naman ang papalit o kaya ay bago na General Manager ng Metro Manila Development Authority. Dahil itong si dating MMDA General Manager na si Jojo itong tatakbo yung congressman sa Rizal yata. O Garcia. Oo. Tama, si Yusek Jojo Garcia, ang dating GM ng MDA, ay tatakbo sa pagkakongresista sa bahagi ng Rizal, Bombo Elmar. So yan yung mga bagong appointments at numpa na rin sila kanina kay Executive Secretary Salvador Medialdea. So yan muna. Yung ibang mga gabinete ay wala pa namang bagong announcement, particular sa posisyon ni Labor Secretary Silvestre Bello III at itong si Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. So wala pa namang inaanunsyo as we speak, Bombo Elmar. So maraming salamat sa mga komprehensibong mga pagbabalita niyan, mga laking balita dyan sa Malacanang na inihabol natin ngayong gabi. Maraming salamat, Bombo Raymond. At bago ko makalimutan, Bombo Elmar, kapapasok lamang din na impormasyon. Ngayong gabi ay maaari tayong matulog, magpahinga ng maaga dahil wala pong schedule. Hindi tuloy, actually, hindi tuloy ngayong gabi yung supposedly ay second Back to the People ni Pangulong Duterte ngayong linggo. So we are waiting kung kailan this week yung kanyang another round ng public address, Bombo Elmar. So wala tayong abangan ngayong gabi na announcement o kaya pagharap sa publiko ni Pangulong Duterte. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, sa ibang balita tayo, itong CHED, Commission on Higher Education, ay nagpaliwanag doon sa kanilang papayagan na resumption ng face-to-face classes. May report naman dito si Bombo Dave Vincent Pasit.
Iginiit ni Commission on Higher Education o CHED Chairperson Prospero De Vera na non-negotiable ang pagpayag sa resumption ng face-to-face classes para sa mga estudyante na nangangailangan ng hands-on experience. Ito aniya ang dahilan kung bakit nauna na nilang pinayagan ang in-person classes para sa mga nag-aaral ng medisina at iba pang mga allied health at sciences courses sapagkat kailangan ng mga ito ng karanasan pagdating naman sa kanilang clinical internship. Sunod na lamang aniya rito ang mga degree programs na mayroon ng mga flexible curriculum o iyong mayroong nang natukoy na mga subjects na maaring isagawa ng online, offline at ng in-person. Magugunita na noong nakaraang buwan ay nang inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang request ng CHED na palawakin ang limited face-to-face classes sa iba pang mga degree programs na nangangailangan ng hands-on experience sa mga higher education institutions sa ilalim ng Modified General Community Quarantine Status. Kabilang narito ang engineering at technology programs, hospitality o hotel and restaurant management, tourism o travel management, marine engineering at marine transportation. Gayunman bilang proteksyon na rin sa mga mag-aaral, sinabi ni De Vera na mas maganda kung mapapasama na rin ang mga estudyante sa mga mababakunahan kontra COVID-19 sa hangarin na makapagbukas na ng tuluyan ang mga paaralan at universidad. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Ang balitang yan hatid po sa atin ng Dunkin' Donuts. Sa datagpang mga balita, ang Election Citizens Arm PPCRV pinapabasura na ang patakaran ng COMELEC na magkaroon ng substitution sa mga kandidato. May pag-uulat si Bombo Dennis Hamito. Isinusulong na ngayon ang pinakamalawak at long-time Election Citizens Arm na Paris Pastoral Council for Responsible Voting ang tuluyang pagbasura dun sa substitution sa mga kandidato. Ayon kay PPCRB Chairperson Emeritus Henrietta Tita De Villa, mistulang na paglalaroan ang mga botante sa ganitong paraan. Nag-ugat ang pahayag na yan sa pagsasalita ng isang opisyal ng Lakas CMD Party na naglaan sila ng placeholder candidates para sa posibleng presidential na kanilang susuportahan. Giit ng PPCRB, sino man ang maghahain ng kandidatura ay dapat na seryoso na at hindi na kailangan pang isubstitute ng iba pang personalidad. Pero kung isyong kalusugan o iba pang konsiderasyon ay pupwede naman umano. Huwag nga lang itong maging patakaran o kumbaga ay karaniwang practice ng mga kandidato at partido upang ikutan ang batas. Pero para naman sa panig ng Commission on Elections, hindi nila kagustuhan ang pagpapairal ng substitution dahil ito ay nilalaman at nakatakda sa batas na kinakailangan din na maging sila ay tumalima. Para kay COMELEC spokesman James Jimenez, kung may anumang mga panukala na maaaring isulong at ipasa sa Kongreso ay gawin na lamang sa mga panahon katulad ngayon bago pa man ng eleksyon para maging ganap na batas man ito, saka na lamang pairalin ng full body. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ilang balitang politika, nilinaw po ni Cesar Chavez, ang Chief of Staff ni Manila Mayor Isko Moreno na dumagoso na personal reasons at walang kinalaman sa politika ang kanyang resignation sa tanggapan ng Manila City Mayor. Kinumpirma ni Chavez ang kanyang pag-resign habang naghahanda si Mayor Isko sa kanyang pinakamalaking laban sa politika matapos maghain ng kandidatura sa pagkapresidente. Sinabi ni Chavez na matagal na siyang inaalok ng kanilang kumpanya na isang broadcasting company na bumalik para muling magprograma sa kanilang himpilan na siyang nabanggit na rin ito kay Mayor Isko. Ayon kay Chavez, masaya siyang nagbabalik sa kanyang first love na radio broadcasting at tapos na raw siya sa gobyerno. Marin namang itinanggi ni Chavez na infighting o bangayan sa campaign team ni Mayor Isko ang nagtulak sa kanya para mag-resign. Sa isang online forum, inihag naman ni Mayor Isko na may health concerns si Chavez at kailangan itong pagtuunan ang pamilya. Lumabas ang balita ng pag-resign ni Chavez ilang sandali lamang matapos mag-anunsyo din naman si dating Vice President Noli De Castro ng pag-withdraw ng senatorial bid sa ilalim ng Aksyon Demokratiko na pinamumunuan ng mayor. Si Chavez ay kasama sa campaign team ni De Castro noong tumakbo naman ito sa pagka-senador at pagka-vice-presidente.
Samantala, nililigawan umano ngayon ni Vice President Leni Robredo sina dating Bayan Muna Representative Nery Colmenares at Federation of Free Workers President Sani Matola upang mapasama sa kanyang senatorial lineup. Ang naturang negosasyon ng Robredo Camp ay kinumpirma rin ng dating Ifugao Representative Teddy Bagilat. Nabanggit naman ni Attorney Colmenares na nagkakaroon nga ng pag-uusap sa kampo ng pangalawang Pangulo pero hindi pa raw ito pinala. Sina Colmenares at Matula ay una na ring kumandidato sa pagkasenador pero natalo. Ang grupo naman ng Makabayan ay naging bahagi rin sa mga sumuporta sa pag-upo noon ng Duterte administration pero sa huli ay kumalas din. Samantala, pinag-utos daw ng NTC sa Facebook, Lazada at Shopee na ihinto na yung pagbebenta ng SMS o tinatawag na Text Blaster Machine online. Maliban dito, pinagpapaliwanag din ang hindi otorisadong pagbebenta ng naturang mga devices sa online sa pamamagitan ng kanilang buy and sell platforms. Ang pagbebenta raw ng naturang equipment ay paglabag sa Republic Act 3046, the Radio Control Law at NTC Memorandum Order na may titulong The Prohibition of Portable Cellular Mobile Repeater and Portable Cell Site Equipment. Kasunod nito, inatasan ng NTC ang Facebook, Lazada at Shopee magpaliwanag sa Oktubre 27. Una rito, sinabi ng NTC Deputy Commissioner Edgardo Cabarrios na mahigpit na pinagbabawal ang pagbebenta ng portable cell sites maliban sa NDCC at mga ahensyang ginagabayan nito o kaya naman ay pinapagamit. Ang direktiba ng NTC ay kasunod na rin ng paglulunsad ng investigasyon sa test blast na nagkakampanya kay dating Senador Bongbong Marcos nung naghain ito ng COC dahil sa layuning pagtakbo bilang Pangulo naman sa halalan. Samantala, nagpapaalala naman ang Commission on Elections sa lahat ng mga kwalipikadong overseas Filipinos na hanggang bukas na lamang ang extended voter registration. Ang overseas voter registration ay una nang nagtapos noong September 30 pero ito ay nagkaroon ng extension ng hanggang October 14 sa lahat ng mga Philippine embassies at consulates sa iba't ibang dako ng mundo kasama na nga ang Manila Economic and Cultural Economic Offices o MECO sa Taiwan. Nagpaalala rin naman ang COMELEC sa mga overseas voters na tignan lamang ng DFA website para hanapin ang kanilang mga registration centers. Samantalang Supreme Court, pinasasagot ang Senado sa petisyong inihain ng kontrobersyal na opisyal ng kumpanyang Pharmally. May detalye si Bombo Gerald Olip. Ipinag-utos na ng Supreme Court sa Senado na sagutin ang petisyong inihain ng kampo ni Pharmally Pharmaceutical Corporation Director Lincoln Ong. Kaugnay pa rin sa pagkakaditine nito sa Senado. Sinabi ni Supreme Court spokesman Brian Hosaka sa direktiba raw ni Chief Justice Alexander Gesmundo, kailangan daw ng mga respondent sa reklamo na magkomento sa main petition at ang request para sa Temporary Restraining Order o TRO. Kabilang sa mga respondent sa petisyon sina Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Richard Gordon, Senate President Vicente Tito Soto III at retired Major General Rene Samonte ng Senate Sergeant at Arms. Kung maalala, noong Oktubre 7 ay naghain ng petisyon ang legal counsel ni Ong na si Attorney Ferdinand Topacio na palayain ang kanyang kliyente mula sa kustodiya ng Senado. Si Ong ay nakaditire sa Senado noon pang Setyembre 21 matapos itong i-contempt dahil sa pag-iwas nitong sumagot sa katanungan ng mga senador sa kanya. Ang issue ay nagugata sa sinasabing overpriced na medical supplies na binili ng pamahalaan sa Pharmally sa kasagsagan ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic noong nakaraang taon. Sa hiwalay namang statement, tiwala si Soto at Senate Minority Leader Franklin Drilon na kakatigan ng kataas-taasang hukuman ang order na nag-uutos na ikulong sa Senado si Ong. Sinabi ni Soto na mayroon na rin umanong mga desisyon at jurisprudence na na-establish ang Korte Suprema na pumapabor sa Senado sa kaparehong aspeto. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Diulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! 6 minutos bago naman ang alas 7 ng gabi, ang oras setid po sa atin ng Dunkin Donuts. Sa iba pang mga balita, tensyon naman na mayani sa munisipyo ng Colombia Sultan Kudarat dahil yan sa dalawang nakaupong alkalde. May detalye ang Bombo Radio Coronadal.
Tensyonado sa ngayon ang munisipyo ng Bayan ng Columbio, Sultan Kudarat dahil sa dalawang nakaupong alkalde matapos na inilabas ang suspension order laban kay Mayor Edwin Bermudez sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Coronadal kay Mayor Bermudez. Maging ang operasyon ng munisipyo ay apektado na rin dahil sa mga ipina-freeze na accounts ng LGU Columbio. Ayon pa sa alkalde, sinampahan siya ng reklamong graft and corruption, malversation ng public funds at abuse of authority ng Sekretary ng Sangguniang Bayan na si Albert H. Astero, ngunit wala umanong matibay na yung suportang ebidensya na makapagpapatunay sa kanilang aligasyon. Ngunit sa kabila umano ng kawalang matibay na ebidensya at due process ay nilabas ng Sangguniang Panlalawigan ng Sultan Kudarat ang isang resolusyon na nagsususpinde sa alkalde sa loob ng 60 araw na sinuportahan naman umano ni Sultan Kudarat Governor Suharto Teng Mangudadato. Sa kabila nito, nanindigan si Mayor Bermudez na siya pa rin ang alkalde ng Columbio kahit na inilagay na umano ng gobernador ng probinsya si Vice Mayor Amir Ramosali bilang acting mayor. Kaugnay nito, humingi na ng tulong sa Department of Interior and Local Government 12 si Bermudez at umapila na sa Office of the President na pamagitna na sa nangyaring tensyon sa kanilang bayan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang isinasagawang rally ng mga supporters ni Bermudez sa harap mismo ng munisipyo at pinanindigan naman ito na siya pa rin ang lehitimong alkalde ng bayan. Napag-alaman na kinausap umano ng gobernador ng Sultan Kudarat si Bermudez na huwag nang tumakbo sa susunod na eleksyon, ngunit naghain pa rin ito ng kandidatura at lumipat pa ng partido. Mula po nung December 30, apektado na po talaga kasi pinasara po na lahat ng accounts ng munisipyo. Kaya nga, yung mamin pong serbisyo talaga dito ay apektado na po. Yan ang ulat na rito sa Bombo Radyo Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Kinumpirma ng Boston Celtics na ang kanilang center na si Al Horford ay nagpositibo rin sa COVID-19. Dahil dito nilagay muna ng team si Horford sa isolation at hindi na pinayagang makabiyahe pa kasama ng koponahan para sa 2-game exhibition trip sa Florida kung saan harapin nila ang Orlando Magic at din na rin ang Miami Heat. Si Horford ay kalawang Celtics player na nagpositibo sa virus ngayong buwan kung saan una nang nahawa rin si Jaylen Brown nitong nakalipas na Biyernes. Ang kanilang coach ay nagpositibo rin sa COVID-19 bago magsimulan training camp sa darating na Oktubre 19 na ang simula ng bagong season ng NBA. Ang sports news din po sa atin ng Jennifer. Ang Bombo Radio Philippines po nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio M. Pirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. National Capital Region, ibinaba na ng IATIPS Alert Level 3. Simula po yan Oktubre 16 sa kabila ng pagtutol ng ilang eksperto. Death toll naman sa pananalasa ng Bagyong Maring sa Pilipinas, umabot sa 13. Siyam naman ang missing. Good news naman, yung gamot naman sa COVID-19 na Molnupiravir, posibleng maging available na sa Pilipinas sunod na buwan kung bigyan na ng permit ng FDA. Ang Southern Leyte Congressman na si Roger Mersado ay nanumpa na sa Malacanang bilang bagong DPWH Secretary. Samantala, ang Supreme Court pinasasagot na rin ng Senado sa petisyong inihain ng Pharmaly Director Lincoln Ong na may kaugnayan sa kanyang pagkakakulong ngayon sa Senado.
Tensyon naman na mayani sa munisipyo ng Colombia Sultan Kudarat dahil sa dalawang nakaupong alkalde. Operasyon apektado rin. Sa international news, sa Amerika naglunsad ng investigasyon sa posibleng kaso ng misteryosong karamdaman na tinaguriang Havana Syndrome. Sa sports news, ikalawang player ng Boston Celtics ang center na si Al Horford nagpositibo rin sa COVID-19. Mga kabombo ka Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 73 days to go bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Ngayong gabi sa Radsanga, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-aplag ng palatuntunan, zona libre. Karon nga daw sa Miyerkules, petsa 13 kita sa bahin sa bulan sang Oktubre tuig 2021. Sa atong saling pagpanagan sa to paglop daray sa karon nga gabi may kopod ang ialagad si Bombo Ponce Espino. Tungkol kita alas 9 ang takna sa saling gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madalagkuhan nga mga balita, balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka mga balita sa patag sa nampang, tag sa artista. Siyempre kita pagkaptan man sang buko sa puwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters, atong sa mga Bombo correspondents, Bombo volunteers na maghatag man sa pila ka madalagkuhan nga mga balita. Nakuling nga ma-report nga nagkananabasahin sa rasitag sa ka mga areas of responsibility. At ang tanan pagtametanay sa aton nga mga kautura mataga parmati naton, mga tag palamati abroad, mga pinanagata nga maragrense ka mabakaludon dito sa luwas ang pungsod nga nagalantaw na kada nga pamati sa aton pinagi sa Facebook. Nagiman sa aton sa nga Facebook Live o kon Facebook fan page ang Bombo Radio Bacolod. Kag subong man sa aton nga mataga pamati nga nagapamati sa tagsa ka Radio Royal pinagi sa 630 kHz. Welcome na sa pagpalagad sa pang-Miyerkules sa regresyon sang Zona Libre. Sa ang tanan no sa makapasalamatan try si Bombo Denisa. Nagrescue sa aton sa kagabi idri ang makabulos temporaryo no, sa aton sa liga pagpalagad. Balik na kita sa palatuntunan na no, sa makabagkabagalop na kita. Sa aton sa nga pagpangalagad sa subong gabi. Sige, so sa magkakauturan na tonti, kamusta na no ang inyo sa nga lugar dira na kuana no nagtahaw na ang ulan, ang pagtupa sang madamol sa nga ulan nga makabaran no sa pila ka mga lugar karon sang syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Although ngati ang Bagyo Maring dito nag-atake sa mga nagapanghalit sa bahin sa area sang Northern Luzon, pero kita dire apektado Japon perti kalapad sang iya sining kuan nga nasakupan nga dala nga ulan. That's why nga daw pilagi kadlaw iya makabay nga nagaantos kita sang sining mabasa nga mga dalanon dire sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Lang ati back to basic na kita kabilog nga adlaw no nga nagpakita si Haring Adlaw mayo gid no subot sa lingon simpota mayo kag ang mga likoton na kompleto gid no sa bilog nga adlaw sang Miyerkules. No, kasanaw lang kita makabarang pitsa 1 sa bulan sa Oktubre dugay-dugay no
no, pizza 15 naman. Nagtunga-tunga naman sang bulan sang Oktobre. Kada sigla sang tiyempo, kada sigla sa paglakat sa panahon niya naton, no, dugay-dugay, Disyembre naman. Sige, no, so 6 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7. Anong ato labing talopang doon pila ka madalagkuan ta nga babarita sa matap stories of the day. Sa ato madalagkuan siring nga mga balita lokal. Diri kita makabaron istoryahan ta karon ang ining provincial budget sang probinsya sa Negros Occidental. Matapos makabaran nga ti daw arana, no, ready na nga pagatalakayon, no, sa makabaran sang sanggol ang panlalawigan. Dira o kon sa aton nga provincial board members, no, ngati ginsubiter iya makabaran sa bahin sang kuana, no, sa bahin sang office of the governor, Governor Bong Lacson. Naton report naton, no, posible magataas gid ang aton sa iyang budget, no, sa masunod sa makabaran nga tuig 2022 sa pisar nga ti daw medyo nubo gini ang era, no, nga batunon sa probinsya, no, sa masunod sa iyang tuig because man sa siring duha naman ka tuig nga pag-atubang naton, pag-away naton, no, sang siring COVID-19 o kon ang coronavirus nagsubong man ang pandemic. Sige, presentar naton niliwat karon niya makabaran, no, diri man sa aton siring nga pagpalagad ang ining provincial budget sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang pinapay kapabalita iya makabaran naman sa aton siring nga para tuntunan ang ining pagparigayon iya, no, sa siring vaccination certificate, no, pag-anunsad diri makabaran sa Emergency Operations Center nga available na online ang vaccination certificate o kon VaxCert PH, no, para sa mga OFWs naton. So pamatian naton karon kung paano ini maka-avail ang aton nga mga OFWs ang sining vaccination certificate. Siyempre duga pa sa makabaran nga balita, no, ang Piston Ondok Negros, no, kag ti-insert ining United Negros Drivers Operator Center kon ang Ondok, no, may pahayag kontra sa oil price hike. Sos, no, sa isa dira iya makabaran, no, ang ining pagparigayon sa pagkondenar sa hindi makatarungan nga implementasyon sang oil price hike nationwide. Inibong nga kuno sang oil deregulation law kuning RA 8479. So mga ikawpod naton na karon kay ti nagatig-ik na ho mga transport groups naton iya makabanan ang Secretary General sang Ondok nga si Mr. Jigo Malakad via video karon aton interview sa iya, no, via messenger para sa pagpaligayon sang sining pag-alma sang golpeada nga pagsaka, no, sa mga produktong petrolti kay mo ang kuani ho ang tawag sa gani ang litro tag sa 60 na sa 61 na ganing iban, no, so every Tuesday, no, kag sa masunod nga Martes, no, sa Oktobre 19 do may kuan pagid, do may tsansa pagid sa diri mga kabaran nga magasaka. Di kay mo ang saka ganit tag 2 pesos kag 50 sentimos. So masakit-sakit man iya mga kabaran, no, sa bulsa sang ato sa nga mga mamumugon o kon sa aton nga mga transport groups, no, diri sa may abahin sang sunod sa Bacolod kag ti pila ka porsyon, no, sa diri makabaran sang pungsod Pilipinas o kon sa bilog nga pungsod Pilipinas. No, so ibaloon tani karon iya makabaran, no, sa sentimento man sa aton nga mga transport sector sa anong plano, no, base may mga ginaduso nga pagpasaka iya makabaran sang sukot sa plitihan naman sa mga di pasahero nga sakyan ti kay mo din to nga pandemic, no, do dito pag kita iya makabaran pinagusto pasaka, no, sang presyo sang mga produktong petrolyo. Hindi mo na ba paano mo na mabawi ang imong nga boundaries na, no, kay haluson ka gani iya maka bayad sang gasto sa gatong. Sige, diskusyonan naton ni karon mga kabaran, no, diri man sa aton sa nga pagpalagad sa aton man sa iyang palatuntunan. Day 3 naman sang extension sang registration, ano, sang COMELEC sa bahin sang bilog nga pungsod Pilipinas.
tang balita man karon upon sa kay Bombo Gracelyn Lobaton, no, ang pagpatigan man sang sining pag-augment sang aton ng Philippine National Police sa tagsa ka Comelec offices naton. Ini after iya makabanan, no, ngati nagparigayon, no, sang sining paglutang bla isa ka katapo sang empleyado sang Commission on Elections. Ti masiling man aton nga at least man, no, ang trabaho sang aton sa ring nga mga Comelec offices sa tion sang eleksyon. Of course, itong nanta madrakuan aton sa ring nga mga balita nasyonal. Di ba sa aton sa ring nga pagpagalagad ang nagpasikat, no, sang tinaga nga magandang gabi bayan. Si Kabayan, no, si Kabayan Noli de Castro ang nagfile sang ligan ni adlaw sa pagka senador, no, sa iyang certificate of candidacy sa pagka-senador under sa Aksyon Demokratiko, no, ni Mayor Isko Moreno. Ti nakibot ang tanan sini makabanan subong adlaw matapos nga ini ang nag-withdraw. Nagati siling niya kon public service ang paghambalan, mas okay na kwa, no, ngati sa television lang ako anay, no, paobra, no, kay isa sa mga employer niya sini ang iningin isa ka dako o konigante man nga network, no, sa din makabanan sa TV network, no, gagipasaduruhan sa Duterte administration matapos o kon sa House of Representatives matapos nga ti ini wala mahatagan sang renewal sa ilang franchise. Ti kon kuano inabol man ni si Noli de Castro, nagliga nagpadlagan man ni sa senador, no, and then daw direktag ni sa padlagan vice president mo, daw nagdaog ni siya, no, vice president anay ni president the former president, no, Gloria Macapagal Arroyo. So ti nagdaog ini siya, no, last 2024 elections I think, no, kundi tabag 2004, no, 2004 elections ini si Kabayan Noli de Castro. Di matabo sa Makabanan, no, sa partido, no, ni Manila Mayor Isko Moreno. So diskusyonan na karon rin man sa ato sa ring pagpalagad ang dugang nga mga development angon sa siring nasambit iya makabanan, no, nga mga helikoton karon diri sa aton sa ring pagpangalaga. Of course, no, duga pa sa diri naton nga mga balita nasyonal ang Okta Research, no, ang nagpahayag sa diri makabanan nga may malipayon ang aton sa ring Pasko, no, sa pabuton nga bulan sang Disyembre. Hindi matapos ito kina-expecta nga daw ara na lang kuno by December, no, dira na lang kuno sa tag 3,000 ang kaso sa bilog nga pungsod Pilipinas. Welte daw maayo nga pamatian, daw maayo ina iya makabaran nga signos, no, para man sa aton sa nga mga kabombo, no, sa aton nga muluyo ti parayon lang kita, no, nga mag-kooperar iya makabaran, no, sang siring pagsunod sa mga minimum health protocols, no, sa bahin sang bilog nga pungsod Pilipinas durante nga ti ari pakita iya makabaran sa siring ginatawag iya nga pandemya. Di kay mo, no, suling na diriti daw manami gid ang aton siring nga Pasko, no, ini nakitaan sa Okta Research nga amo ni ang nagapredict sang mga kaso nga ti which is nga kwan gid, no, accurate gid ang ila nga mga prediction sa mga kabanan kung kaso sang COVID-19 ang paghahambalan. Of course, no, pila pa ikaroon ka mga impormasyon nga aton sari nga padatutukan, no, diri sa aton sari iya nga palatuntunan. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Diri man sa aton sari nga pagalagad, no. So sa aton sari nga makawombo antes ang tanan, no, ang aton anay nga ti syempre, no, paghatag sang ligwa kag syempre paatag, no, sa iyo tanan-tanan sa siring isa ka special project, no, nga ginapatigayon karon sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. So ti sa magkauturan nato the same time sa ato siring nga makabombo, no, sa makaliligad nga babinulan tubtub pasubong ginaulan na kita sang mga reklamo, no,
diri sa Bombo Radyo Bacolod bangod sa mga utod naton, at the same time sa aton siri nga mga kabombo nga nagaugtas kag nagareklamo. Kay hindi na sila makapamati no sang bag-o updated nga mga balita. Bag-o ka updated nga mga balita, hindi na makakadlaw. Hindi naman malingaw sa ilang paborito nga drama. Bangod sa ilang pagbaton sang peke nga radyo. Nagikan sa matawo nga nagalibot sa ilang lugar nga nagapakilala gikan sa iban sa nga network, no? O kon istasyon. Tibay gapakilala ara sa taga-Aksyon Radyo, no? Aksyon Radyo Bacolod, RMN Radyo Agong Bacolod, no? So may ara pagid DYRL pagid. So man ang mga AM stations, no? So kung may nagalibot dira sa iyo si tagsa ka mga lugar nga ginatanyagan kamo sang radyo, no? Ti lipay kamo ino, kami radyo. Pero ti amo naman niyo ang konsekwensya, no? Libre ina tuod. Galing ti daw na tingala sila. Tingala nga to na matag para ti damo na pangbailuhan sang radyo dire. Ang radyo ng ila siring inhatag sa siring mga AM stations, ti laki pa na dang Bombo Radyo, no? Bacolod, na hindi maliso. Isa lang ka estasyon ang mabatian. Ti ang radyo nila ginkapon, no? Gintape o kag nalansang o ko na welding o ko na quarantine pagid sa isa lang ka estasyon. Abi nyo, may COVID positive lang ang pwedeng ma-quarantine, no? So ang radyo gina-quarantine man, ang ginahatag mga radyo ko radio sets sang aton sa ring mga kauturan sa mga pumuriyo naton ti ginakapon gid lansang sa isa lang ka estasyon na tape, no? Na welding sa isa lang ka estasyon. So nagaugtas naga problema apela naton sa ring mga kauturan kay tinisak pamati mo, no? Sa ilang paborito nga drama drama di sa Bombo Radyo kag pagpamati man sang updated nga mga balita. Di wala sila sang kailwayan, no, sa pagpili sa estasyon. Matag na mata radyo, kapunon ta pa. Kag ti manigurado ta nga sa aton mati, ti isa lang estasyon ang i-fix dial ta lang. Hindi na fair, no? So, ti isa lang ka estasyon ang mapamatian bangon ka fix dial ini, no? Kung hindi maliso ang radyo, ginhatag sa aton nga mga kabombo. So, iray na mga kabombo, solved na ang inyong problema. So basta AM sa AM lang kita, no? Wala labot ang FM kay ang FM may nagapangatag maradyo nga ti isa lang kay stasyon FM-an, pero makadtuan naton da, in due time. Mauna kita diri sa AM. Pangitaon nyo da, no, kung kamo ang natanggan dira, no, sang AM nga radyo, garansang sa Aksyon Radyo Bacolod, nalansang sa RMN Bacolod, no, dalaan nyo sila sa Bombo, no, kay may kaayuhan nga mag-abot sa inyo, no? So dalaan na diri sa estasyon sa Bombo Radyo ang ginkapon, gintape na lansang na welding o kuna quarantine sa isa lang ka estasyon. So kada piki nga radyo ti areo pinaka maayo nga balita ngayon sa turnover kay turnover na diri sa amon. Kay nga no, kung hindi maliso-liso ang radyo nung ginhatag sa iban nga estasyon sa AM, no, bayluhan na mo ina sang brand new nga radyo. Areo no, sa tubangan ta ari diri ang brand new nga radyo, no? Sa diri makabaran sa aton siri nga makoto, makita nyo na may LED light, may flashlight, no? Gasiga flashlight, LED light, no? AM/FM band, no? Kag syempre pwede man masaksak sa kuryente, pwede mo man babaklan sang battery. Makapamati kagid kag wala na lansang importante, no? Wala na lansang sa isa lang ka estasyon. Amo na pinakamaayo dra, no? Wala na lansang sa isa lang ka estasyon. So, ti dalaan nyo diri sa amon, kay belohan namon sa bagong radyo, plus, no, sa dadaba kabanan, ti tagaan pa namon kamo pamiliti. Ti, ang pamiliti nyo, isa gig kalibo ka pesos, ha? Tagaan namon kamo. Grabe nga plitis, di pulok pesos ko diri lang Bacolod. Patag namon sa imo, isa kalibo ka pesos. May 900 na binta ka pa. Sus, nagapunga-punga ang talagbasan mos ni. Pila na yan ka kilo nga bugas. Ang mabakal sini, no, sa dako gin nga bulig. So ang radyo nga amon iles, radyo nga ikaw ang may kalwayan sa pagpili kung anong estasyon ang imuluyag pamatian. Tinagaan na mo kamo radyo, dipindi sa inyo da, no? Ako din na kamo mamati. No? Pero ang Bombo Radyo matuto malingaw ka sa mga balita, sa drama, no? Mga impormasyon sa Bombo Radyo. So may hilway ka sa pagpamati, pagliso-liso na kaya hindi ini fix dial.
So pwede ini nga maliso, no? Sa lingkod na gina, may AM FM, no? May flashlight, may LED light ipasiga kung nagina magamit sa tion sa emerensya. So pwede nga di baterya, pwede man ma-charge. So matahom, no? Mabakod nga radyo ka may dugang pang 1,000 ka pesos. Hindi ka pa mangita sinaman. So anong imo pagimuon? Agod may lisa ng piki ng radyo basta AM lang, nalansang sa isa lang ka estasyon. Kung sa bumbo na kamuga pamati, okay da. So, sa ibang estasyon nga ginapangita tada, no? So kag hindi fixed dial kun iwi mo nga maliso-liso ang radyo. So dala na, no? Sa estasyon sa bumbo radyo during office hours, no? So good kami opisina diri. Alas 8 tak na sa aga, tub-tub, alas 5 sa hapon. Kumbaga, isurrender nyo na di sa amon, kwaon na mo na, no? Kaya tagan pa namon kamo sang pamiliti. So, hindi makalipat sa pagdala sang ID for proper identification. So, lato namon kamo, ha? Sa aton nga mga kabombo, radyo mo nga pike, ilisa namon sa brand new, mas di kalidad, pwede maliso, kag may dugang pa, nga 1,000 ka pesos. Nga pamiliti. Sa muna kaalwan, subong mga kabran sang Bombo Radio Philippines, no? Sa sining pagparigayon sang sining aton nga special project, aton sining promo diri sa Bombo Radio Philippines. Sige, bawerte, no? Nagalilinya kada daw mautod naton nga naga pawaylo sang radyo, ginatag sa ila sa ibang nga stasyon, no? Mga piki nga radyo kag nalansang o ginkapon, no? Sa isa lang ka istasyon. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7. At nagtanay pilak mapanumdum na pabalik na to na unahon takuha ang report ni Bombo Ann Sindol Sorilla, no? Diri man sa ato sa ring pagpanagad, no? Ang ining vaccination certificate, no? Paano ba kita maka-avail sini, no? Sa vaccination certificate, labi na gid sa aton nga mga pinangga nga mga OFWs, no? Diri sa bahin sa syudad sa Bacolod. Magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Bibi Piñapil sang Barangay Singkang Airport. Ari ako di subong sa Bombo Radio. Nagpangayo ako sang bagong radyo. Ay gusto ko ng radyo damo istasyonan para malipay ako. Pagsalamat ko nga madamo sa tanan nga staff sang Bombo Radio. Ang 1,000 ko bakal ko nibulong kung may balatian ko. Tapos bakal ko pagkaon. Ari subong sa kamot ko ang 1,000 pesos. Dako gud ang pagpasalamat ko. Nga subong adlaw makasurvive ako sang bulong ko kung pagkaon. Ganit sa liwat, damo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Bibi Piñapil sang Barangay Singkang Airport. Ari ako di subong sa Bombo Radio. Nagpangayo ako sang bagong radyo. Ay gusto ko ng radyo damo istasyonan para malipay ako. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with statistics AM ng World and Health FM Organization band o kag WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub-tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang manginsensitive sa mga tao nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan
natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na sa atong saring pagpalagan sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 32 minutos nang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Sige, no? So this time tayo kung kuwanta na report ni Bombo Ansido Surilla. Dalawang tanalaning order declaring amended travel documentation for the travelers bound for Bacolod City. Executive order ginisyo sa ato sa alkalde, no? Si Mayor Evilio Bing Leonardia. Of course, the istoryahan taman niya makabanan, no? Ang ining sa bahin sang sinig vaccination certificate. So klaro na nato, no? So do para iniya sa aton nga mga OFWs ang ining vaccination certificate, no? So may interviewee, no? Si bubuan sa Executive Director sang EOC Ang at nag-remind sa mga OFW nga available na ang vaccine certificate online, no? And si Anay City Administrator Ang, no, nag-resign isa bilang City Administrator and nagbulo saya naging concord na to kaina, no, sang City Council, no, sa ilang sesyon. Si Attorney Attorney Edward Kwansing, ang Secretary to the Mayor man kag ti bulos bilang bag-ong administrador, no, sang syudad ya sang Bacolod. Basta nga mag-file ka sang imo kasi UC, papili ka sa election, automatic kung ikaw co-terminus, no, automatic ma-resign ka na immediately. Sige, no, so isara naton iya makaban paano naton ini ma-avail and ti ang kaso naton, no, sa COVID-19 kung i-check naton ang data nga gipadala diri sa Region 6 bahin sang ila sining breakdown, no, daw nagapabilin kita Japon, no, sa masobra sa Shin na makaso, no, all over Western Visayas o kung diri sa Region 6 ba do mas damo gid sa Lawayon sa Bacolod, no, mo muna, no, ti isa guro na sa matipon-tipon nagligad man to nga mga tipon sa pilahay sa restro no, sa Commission on Elections nga ti daw nating alam ta sa to kay daw hindi man taga Bacolod. May mga ID lang ka taga Bacolod pero do halin sa gwa sa Bacolod nga nagasulod diri para magpresto. Check this time si Bombo Ann Sindo Sorilla angot sa saring report. Bombo Ann, may gabi, please come in. Bombo po sa pinaka-latest, no, ang syudad sa Bacolod sa gihapon nagapabilin kita sa idalom ng general community quarantine with heightened restrictions. In sa pinaka-latest nga ginapagwa nga quarantine classifications sa interagency task force sa subong adlaw October 13. Naaprubahan ini siya sa gihapon, Bombo Pons, from October 16 until October 31. Kaya 13 nakita mo butang balon manog na pagtawag manok expire naman kumbaga bala Bombo Pons manog tapos na ang ginpagwa sang pinalikdan, no, before October 1 nga quarantine status naton.
So sa gihapon, pabilin kita bumbupon sa General Community Quarantine with heightened restrictions. Sana aprobahan yan. Do nagapilit na lang tanan bumbu anaw. Amo gani, no? Do kasubo man nga nagapilit na lang gid kita sa gihapon sa GCQ-HR, no? Kay man ang province of Negros Occidental, GCQ, kitaya heightened restrictions gid ang syudad sang Bacolod, no? Sa kabilugan na bumbupon sulayhon naton ang National Capital Region yara sa idalom sa alert level 3 ang IHEF nag-aprobar nga ang MECQ gid gani bumbupon sa Apayao, Kalinga, Batanes, Cavite, Rizal, Laguna, no, Zamboanga, no, amo na siya. And kitaya under General Community Quarantine with heightened restrictions upod naton ang Bacolod, bumbupon sa Baguio, Ilocos Sur, Cagayan, no, tapos sa Luzon to, sa Visayas, Bacolod City, Capiz, amo ina siya bumbupons, no? Capiz sa Western Visayas, duha lang kita sa Capiz ang nabilin kay mati ang GCQ Negros Occidental, yara bumbupon sa GCQ, upod na gani yan ang una pa sa aton butwa ang Iloilo City, kag Iloilo Province. Oo, kay GCQ na lang gid sila iya, no? So, amo ina Sila to nagligan pero teka damo nga kaso to nauna pa sila iya. Gani man, anong himtang ini bumbupons, no? Na lang. Pilit gid kita sa GCQ with heightened restrictions. Sa pinaka-latest bumbupon, subong iya nga gabi, no? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, ginpermahan ni Bacolod City Mayor Villie Bingredia ang Executive Order number 49 series of 2021 sa pagdeklarar sang amended travel documentation bumbupons para sa mga travelers bound for Iloilo City. Executive Order number 49. So diri kung tanawon naton bumbupon sa mga where assessed diri, no? Ari na ang mga ginisugsugalan gin-report ta last time bumbupons nga ginpayag sa aton ni City Administrator ni Executive Director sa Emergency Operations Center Ang amo na ini ang mga fully vaccinated dala. So diri sa where assessed diri bumbupons sa IATF Resolution number 128, also amending IATF Resolution number 124, considers an individual as having been fully vaccinated for COVID-19. So sa idalom sining nga mga circumstances. Pamatihan nato ni bumbupon sa kay gina-consider na ning mga fully vaccinated, pero more than or equal to weeks after having received the second dose in 2-dose series. Meaning naka 2 doses kagid siya at the same time nakaduha kaya kasimana kay dibala mo ng effectivity pag vaccine sa imuya bumbupon hindi man ebot ang balon niya okay no do protected ka na pero may duha pa na siya kasimana nga plaso para nga do ara gina sa sulod ang protection sa imo. And then more than equal to 2 weeks after having received a single dose vaccine. Tapos, the vaccines administered to the individual are included in the following emergency use authorization list. Dapat, dira, no? Kag subuman, emergency use listing of the World Health Organization. So, amo na siyang kondisyon, dira bumbupons, no? So, meaning, sa Section 1, sunod rin sa ginpermahan ni Executive Order ni Mayor Bing, ang basic documentation requirements for travelers, no? Basic bound for Bacolod City sa mga traveler na sulod sa aton sa Bacolod City. Mo ginagabantay sina si Bumbutoni daw na kwanto na bilin to sa Iloilo? Oo. Tony Bumbutoni o Quindobla, pero may mangkot mo? Sorry na? Oo. Sorry na ho. Ang basic ha, sa mga returning residents and ROFs, travelers to Bacolod City, whether fully vaccinated or not, including those from Panay Island in Guimaras, must present the following documents upon arrival.
sa Bacolod Travel Protocol Desk or sa Bacolod Silay Airport or at any seaports. Online backtrack registration, online health declaration, S-Pass travel coordination permit, kag valid personal ID. So, una natin pupunsa, oo. So, and then, ang requirements in regard naman sa mga OFWs and authorized persons, pero dapat fully vaccinated, kaya di ba last time ni Bumbupons, dapat na ano kagid, may ara kagid sa ano tulani. 72 hours. RT-PCR, no? So, dapat fully vaccinated ka. Kag 72 hours ka na, within 72 hours. Correct, that's true. No? And then, ang mga requirements in regard to overseas Filipino workers and authorized persons outside residence o kung apurs, authorized persons outside residence shall be covered by Section 4 hereof. So, sa Section 2, additional documentation, additional documentation for fully vaccinated travelers. Pamatiwang ni. So, ang tanan ng mga travelers bound Bacolod City, whether coming in by land, sea, or air, including those from Panay Island in Guimaras who are kapslak, fully vaccinated against COVID-19 shall no longer be required to present a negative RT-PCR test result. So, why na? So, ang fully vaccinated individual is one who falls under the definition provided by IATF resolution mentioned in one of the whereas clauses. In applying sang S-Pass travel condition coordination permit and upon arrival at their point of entry into Bacolod City. So, ang fully vaccinated travelers are further required to show proof thereof by presenting any one of the following. Dapat arigin ang proof mo. COVID-19 vaccination card or certificate duly issued by a legitimate vaccinating establishment. Authority, whether local or foreign. Di ba tanan kita o napabakuna, may card man gigitay a Bumbupons mo. Dapat na laminate yung ginang card para hindi dali magguba. Bumbupons, no? Laminated dapat. Certificate of quarantine completion showing the holder's full vaccination status as issued by the Bureau of Quarantine. So, amuin na siya. However, for the inbound non-residents of Bacolod City, in consonance with IATF regulation and considering the ongoing improvements on the system of verifying COVID-19 vaccination cards, so ang COVID-19 vaccination cards duly issued by legitimate vaccination authorities such as the Department of Health, Department of Information and Communications Technology, and any qualified national or foreign government agency shall be sufficient proof of vaccination. While for the inbound residents of Bacolod City, ang presentation sang vaccination cards duly issued sa Bacolod City Health and Authority may suffice in lieu of any of the aforestated vaccination document. Basta ara na, meron ka sang vaccination card, Bumbupons, kag naka 2 weeks ka no, after sang imong pagbabakuna on or sa tapos na ang 2 weeks nga na goods na okay na ina. So, sa pag-apply sa Section 3, paano mag-apply sa S-Pass Travel Coordination Permit, upon arrival sa point of entry in Bacolod City, so ang travelers nga hindi vaccinated sa COVID-19 or those who do not strictly comply with the definition of a fully vaccinated individual under sa sining aforementioned IATF Resolution number 128, shall still be required nga magpresentar sang negative RT-PCR test result obtained within 72 hours. So in short, dapat vaccinated again. So, amo ini siya basically, Bumbupons, ang amendment. So, kung fully vaccinated ka, naka 2 weeks na on or naka 2 weeks na gid kaya nga nakapabakuna, pwede kaya maka-travel with may mga dugang pa to, basta ang klaro dire, hindi ka na kinanglan nga magpa-negative
nga makakuha ka pa sang negative RT-PCR bumbupons, no? So amo ina siya ang klaro base diri sa executive order nga ginapermahan, no, sang alkalde sa syudad sa Bacolod, gin-release subong lang gid ini nga gabi bumbupons, no, sa aton iya nga mga kag sa aton iya nga mga kabombo. Syempre dugang diri, no, may ara na sang digital nga vaccination certificate man sa mga kay available naman ni online. Gina-remind lang ni Executive Director M. Ang sang EOC sa sining para sa mga magamit sa mga OFWs bala, as well as mga Filipinos who are departing for mag-travel abroad. So ang vaccination certificate ba sa PH nga nag-provide sa tanan ng mga Filipinos ang digital vaccine certificate nga ma-verified as authentic sang centralized database government. Yung mga nagapinamangkot man gyapon nga mga OFWs abi bumbupons mo, no. So amo ini siya, no. Pamatian ta bala bumbupons ang dugang nga pagpayag ni Executive Director sa Emergency Operations Center M. Ang. Oo, Vaxer to, iyan na sang DICT. Okay. Oo. So ano Yan siya sa Department of Information and Communications Technology? Meaning if you are fully vaccinated, pwede ka na maka-apply for your Vaxer. Okay. Kung din-upload sa LGU ang imo nga vaccination, nang makakuha ka na, ma-issuehan ka na isang vax certificate instantly. It's online. Online man ang application, online man na makuha mo na dayon right away. Like kung gina-require sa mga OFW city ad. Correct. Oo. Counselor. Or for travel abroad. For travel abroad. Pero, mag-abot ka to, for example, sa Amerika, pangitaan ka vaccination certificate. Oo. WHO na siya nga standard ang vax certificate. Amo na siya ang i-require for those who are not from Bacolod. So, ang kung taga Bacolod kaya, ang imo vaccination card will suffice, pwede na kay verifiable halin sa aton. Pero ang kung hindi ka taga Bacolod, vax certificate kit. Okay. Pero Counselor, I mean, duha post na lang na. I mean, systematic naman na. Nga, yes, oo. Oo. Yes, so hapos na lang kay actually you will get your S-Pass. Dara na sa S-Pass pa ngayon ang mga requirements. So mag-check-in ka, for example, halin ka sa Manila. Pag check-in mo, S-Pass mo lang i-present. Pwede ka na din kasakay kay sa S-Pass ginpadala mo na nadain mo vaccination certificate, ang imong backtrack ID. Kay mag-apply ka sang S-Pass, ginapangayuan ka na sa mga requirements mo, ginasubmit mo man na online. Okay. So mas hapos na sa ato, no? Amat-amat na ni amat-amat na lang yung Counselor, no? Oo. So, dayon ang possibilities unit yung nationwide, like for instance, ang iban bala Counselor nga from Iloilo, Bacolod. So, amat-amat na malani, no? Nga amo na. Yes, oo. Okay. Kaya ang travel guidelines applicable man sa tanan, those coming from Cebu, Manila, Iloilo. Pareho lang ni. Okay. So gin loosen ta ang mga requirements. Pupupon speaking sa kay EOC Executive Director. So, siguro naroon ta na ning tawag ta si director na lang, no? Gani, no, kay kasi anyway, bago na siya nga dahil resign bilang city administrator. Bombo Pons, ang 48-year-old bala nga male traveler, na ano man ni siya yaman. Kami sa Iloilo, sa pagpahayag diri sa Facebook post, bago lang gid ni a while ago, sa EOC Director M. Ang banya, ang 48 anyos nga lalaki nga traveler from Estancia, Iloilo, naglabay sa pier, nga wala siya sang RT-PCR test result. Upang pag-apot ka diri sa Bacolod, positive siya kaya pina-intercept siya syempre mo. So, nagkadto pa siya gali bumbupon sa DFA, pag sa mga relatives niya sa barangay Pilisa, bote ang mugid na yung mabudlay. Okay lang niya, I mean, although hindi niya pwede nga maglusot-lusot ka, nga wala ka negative RT-PCR test, kagi ka duwa, bumbupons, nagkadto ka pa to sa ibang to, positive kay mo gali sa COVID. Ako na lang ang Hindi sa nag-agi, basi may ganit na open up na bubuan. May impormasyon kuya bala nga dito kuno sa Dumangas,
kung may mga kapit katoy ako no ipa-verify ta na bisa Coast Guard. Makalusot kay bumbuan mo, masakay ka lang sa sa mga delivery van na bla, manago ka lang sa likod. Oo, tapos Hindi ka na kuno katabok dire, tiba siya mo nang ginimo niya. masukso ka luab nga do helper ka man. Oo. So, may mga informasyon kita. Kaya awon ka na, ano gidyang giniyagin himo? Alin siya sa istansya Iloilo, naglabay sa bisaton sa pier, tanawon pa ako nakaroro ni siya, or nakasagap, bombo points, kaya makon mo, amo na bala nga hindi gidya pwede nga wala kayang negative RT-PCR kaya nga ako positibo kaya may tendency makatanglaton kagid kita mo gawin Iloilo nag-GCQ na to kita ya di kaya kalin sa GCQ HR kasi may mga pasaway pagid galaw ang pagid bala bombopon sa masubo pagid taga Iloilo pagid de siya ano na lang ni do amo naman ang pinaka-latest subong bombopons no do hindi na tangadaan makabulubutwa ya sa COVID-19 cases naton dinugangan pagidya sa mga pasaway nga ini no so amo na siya bombopons ang pinaka-latest kay sa sining sang COVID-19 cases naton nga daan subong 107 naman ang Bacolod ang Negros Occidental 55 Iloilo yan naganubo na gani o do kita naman niya sa Bacolod ang gadinamo yang kato why no wonder QHR gid kita ya ang aton nga mangina quarantine status hasta asub naman sa katapusan nga bulan sang Oktobre. So bumupon sa morning update report nato ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton nga pala tuntunan. So, panahon nato na, no, kagdugangan taning mga informasyon na mga kabanan regarding sa nakalusot sa 48 anyos, no, nakalusot sa Bredco Port. So, pero di na tutulan gid siya, gin swab, nagpositive. Di naglagaw-lagaw pa ya si sir sa mga parintihan niya dito. Barangay Pilisa, no? So halong kamo dira sa mataga Barangay Pilisa. Na positive na sa mga pamilya kabay pa nga ti na locate na ini gidayon, no? Sa nga aton sa iyang EUC. Ako naton nga extract team, no? Sa pagpumuno sa ni Mr. Ernie Pineda sa ang extract team diri makabanan sang sudad ya sang Bacolod. Sige, so ti amo ni siya ang isa sa mga nangin kwamanaton no nangin topiko ang ining pagpabilin sa syudad sa Bacolod sa bahin sang General Community Quarantine with heightened restrictions. Ti hasta san o kita nga mangin amusa ni no kay lalain na ang iban pagid nato sa mga kato especially aton mga negosyante. Ti pwede na ni siguro nga pa kunon tanan ni no ibalik na kita makaroon sa modified General Community Quarantine. Akon MGCQ no kay ti do kanami nato sang una nga napabilin kita makabanan sa MGCQ. Ti imagine do dako ning insulto sa aton nga nauna patuya ang sudad sang Iloilo kay ang probinsya sang Iloilo no nga nag-GCQ pa nang gidani sila ya no pareho na sila sa level o kung sa quarantine status sang probinsya sang Negros Occidental nga nag-GCQ na sila dito. No? So, ano kadako ng insulto iniya sa aton? No? Kay iti ang Iloilo City and Iloilo Province. Andun ba nyo, nag-ECQ pa yun gani, no? Nag-enhance community quarantine sa nagtalaka ang kaso dito sa ila, ang Delta variant, no? Pero subong katahaw na sila iyang gartahaw. So, sang una, doay man din na natulpangdan niya sa aton, bisan pa nga nagdinamo ang kaso naton dire, no? Ano isang ulihiti, gin ko naman nila, no? Butang naman kita sa GCQ HR from MGCQ, no? Kay ulihin lang nila nakita, no? Ang ining mga pagtinaas masang kaso naton, kung dumduman naton way back last April, May, titinag-as man kaso naton di. Effective October 16 tubtob sa katapusan sang bulan, no? So ang Bacolod padalom ya sa General Community Quarantine heightened restrictions so kon GCQ HR, no? So ipadalaw naman sa MSCQ ang Apayao
Kalinga, Batanes, Bulacan, Cavite, Rizal, Laguna, Naga City, Zamboanga City, kag Zamboanga del Norte. Ti amagisikyo naman nga lugar, Abra, Baguio City, Ilocos Pangasinan, Cagayan, Isabela, City of Santiago, Nueva Vizcaya, Carino, Quezon Province, Bacolod City, Capiz, Lapu-Lapu City, Negros Occidental, Negros Oriental, Bohol, Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Cagayan de Oro, City, Davao del Norte, Davao del Occidental, Davao de Oro, Butuan City, kag Surigao del Sur. Ti dalada ang Bacolod City, no? GCQHR. GCQ naman, probinsya sa Ilocos Norte, Dagupan City, Ifugao, Benguet, Tarlac, Lucena City, Occidental Mindoro, Mindoro or Oriental Mindoro, Puerto Princesa, Marinduque, Albay, Camarines Norte, Aklan, Antique, Guimaras, Negros Occidental, Iloilo City, Iloilo Province, Cebu City, Cebu Province, Mandawi City, Siquijor, Tacloban City, Zamboanga, Sibugay, Misamis Occidental, Iligan City, Davao City, Davao Oriental, Davao del Sur, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, kag South Cotabato, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Siargao or Surigao del Norte, Dinagat Islands, Cotabato City, and Lanao del Sur. Ang the rest, no, sa Modified General Community Quarantine. Sa ato na pinasyon ta, panawagan ta na, no? So, sa National ITF na, no? Para nga atis, nga makabutsog mo na nga aton nga ekonomiya, ho. Kaya kung si COVID lang din aton nga paramundo-mundo ay kita sang kwansini, daw wala kita makabaran sang paabuton nga maayo. Okay, di total, ari naman kita guro sa tag pila na, o 50% naman. O nga sa population nato sa target ta, kay 70%. Pero ari ta sa gani Bacolod City 50% sang target ta 420,000. Sobra 200 na kita gani, no? Nga nakapang bakuna o sabahin sang COVID-19 vaccine. O ti ano pa man bi? No? Ano pang rason nga ti ipadayunon ta pa nga hasta pa kita sa GCQHR, no? Kag daway nagigita iya makabanan sang napinsaran, no, nga pag dubo sang aton nga quarantine status diri sa baybayin sang sudad sa Bacolod. Di kita man sapo nagantos ti alang tawan nyo na, no, nagasinaka subong presyo sa produktong petrolyo. Anong next sina, no, kay siling nila daw mo man ang backbone sang mga presyo sa mga basic prime commodities naton. O may gani kay ang bugas daw ay nagaminyar ang kwansini ang presyo, ay nagasaka daw lang sa neutral pero magsinaka ganini tapos naman tani mga utanon. So kay ti saka naman presyo mo sang produktong petrolyo sa mo naman naton nga hulaton. So ti sa National ATF, no, to become more respected and responsive, no, so ti hindi nyo na paghugta, no, hindi nyo paghigti sa liog ang mga LGUs naton kay kita within diri sa Bacolod kabalo naman kita diha kung paano kita magpabangon sang aton sining ekonomiya sa sining pandemya. Impunto alas 8 tak na sa gabi sa ato sining pagpalagad sa palatuntunan zona libre. Sige, surantang budget sa probinsya sa Negros Occidental. No, check naton si Bombo Dines Rubica. Ano nang status ni? No, kay una naton nga report nga posible magataas pang ato sa nga budget. Ti imagine bisan pandemic kita pero ti ang province daw may savings sa gyapon, no? Ang aton nga probinsya. Oy, may impormasyon kay Bombo Dines nga since nga balik na sa probinsya ang pag manage bala sang Negros First Cyber Center naton. So ang income kuno sa probinsya nagdako pagid, no? Kati sang una joint venture ato mo. Ti ang malain pa yung sang una, ikuti dako na dang call center nga nagrent na, no? Sa joint venture da nga espasyo da nga rentahan. O so ang lain pa to kuno may impormasyon pa ta nga batian nga grabe kunong pangilkil to sang mga gwardyada sa mga call center agent. Tituod na o sa nag-ubra sa ubiquity nga kung hindi ka mo kasoksok mga ID nyo ka proper uniform, no, may mamulta ka mo, hindi nang multa ay makunong kadto sa management. So ti sa bulsa kuno ga diretso. Di may no lang natin na itso na kag
nabawi sa probinsya pinang-utod na makontrata da, no? Ginutod to kontrata sa joint venture pro panilagan tanabla in the next few months by the end of this year, no? So isa sa madako nga na mga makaganar sa income ang Negros First Cyber Center naton. Then naman sa termino ni Governor Bong Lacson ang pag-terminate sang kontrata sa GVA on joint venture agreement na gani bisan joint venture agreement laban-laban gabing korupsyon da. So damo may nabalaan makabong joint venture agreement ka muna ang posible matabo. Sige, tsagta si Bombo Dennis Rubika ang budget sang aton sa nga probinsya sa Negros Occidental. Ngot sa nga update. Ano nang status ni Bombo Dennis sa report? Please come in. Bumupons na submit na kina sa aga sa Governor's Office, no, sa aton sini Sangguniang Panlalawigan ang proposed 2022 provincial budget, no, sa probinsya sa Negros Occidental bumupons, no. So based dire sa nakaptan natin nga kopya ning first page sa sabit nga budget, no, ining October 13, 2021, address ini sa Sangguniang Panlalawigan, no, Province of Negros Occidental pagi sa atos ni Vice Governor Honorable Jeff Ferrer, presiding officer sa atos ni Sangguniang Panlalawigan. Ay bumupos na butang ang aton proposed budget for 2022. General Fund budget for the year 2022 composed ini sang sources of financing and expenditure program nga naga-amount ako naga-amount sa 5,719,337 pesos o 337,346 pesos. Kung paswatan ta, 5,719,333,346 pesos bumupons. No? Ako sumukan pa 5.7 billion. Hindi kay milyon, 5.7 B ang budget na ton Bombo Pons. No? So, mas mataas compare last year. Yes, kay last year na ton Bombo Pons, mga 4.4 billion, no? 4 billion 471 million plus, no? So mataas-taas ini siya bumpon sa nga mga utanta 5 7 mga 1.3 guro billion bumpon sa ang indugang nato. So ini nga budget bumpon sa din ini makadtos kadamo del sa mga ginparte ni sana ang mga priorities and flagship programs sa Avance Negrense. Porque may response number 1 ang provincial integrated safe water program on hospital command on one hospital command system, center for emerging and emerging infectious disease na mo aton nga kampanya sa COVID-19 bala bumupons kag pila pagid ka mga programa sa aton sining gobyerno, no, ining Capitol Cab Service, support to Valladolid District Hospital and Cadiz District Hospital COVID-19 Hospital, support to molecular laboratories, COVID-19 healing centers ning mga ginagasto sa atong molecular lab, ginagasto sa aton nga mga quarantine facilities ginapadlagan sa probinsya, Bombo Pons. So dala na dili kay damo sa mga budget na parte ni siya. So din ini kuhaon Bombo Pons, din ini malin na kuno source, sining 5.7 billion plus na nga proposed budget Bombo Pons diri sa ginsumiter nga kopya ang estimated receipts na kung din ini malin nga mga pondo so dako di Bombo Pons balin sa kuan aton ginapabot nga national tax allotment na kay kon sa mga local din natin yung local sources Bombo Pons may mga estimated kita nga mabaton nga tax revenue for the year 2022 mga 95 million sa aton real property tax may naton may income diri 65 million, tax on business mga 25 million, the local taxes na mga 5 million plus ning non-tax revenue naton
nga mga 234 million. Mayroon pa kita mga regulatory fees, mga 7 million. Service income, no? 36 million plus. At tapos mga income from hospital operation, estimated rin mga 145 million plus man. Capitol Hills land, mo lang daw arkilabo mo pons sa itong nga dokta sa Kapitolyo, sining dako nga mall, no? Mga 5.3 million manibo mo pons, no? Other receipts, mga 39 million plus. Kagiling national tax allotment naton, mga 5.3 million. Pumupos ako sumahon mo ning projected income naton nga di kwaon diri aton mga expenses, tamo ni mga 5 billion 719 million plus bombo pons, no? So dako man na diri bombos nga makadto sa mga kagastuhanan, nga kuano ari diri mo tamo pons ang expenditure program, no? Dili ni makadto nga mga budget, number 1 diri mo pons sa personal services, amo ni mga sweldo sa aton sini nga mga empleyado sa Kapitolyo, alin sa job order, casual yung mga contractual din sa pila ka mga project, no? Kag of course ang mga sweldo sa aton sini nga mga regular capital employees, mga executive assistants, tanan, no? Personal services din masulod mga sweldo. So sa personal services, ang expected nga magastos ang probinsya for the year 2020, nga kuhaan siya general fund budget, amo ni ang 1 billion 752 million 715,730 pesos. Nag-represent ini siya 30% na sa aton total budget, ang 5.7 billion. Ang MOOE, amo ni aton nga maintenance and other operating expenses, mga 1 billion 812 million 481,024 pesos, representing 31.69% sa aton sining total budget. Ang capital outlay ta mga 12 million, representing 0.21%. Kaya aton special purpose appropriation, speaking aton mga 2 billion 142 million 140,592, representing 36.45% sa aton budget. So kung totalon taning personal services, MOOE, capital outlay, special purpose appropriation, so matotal sa 5.7 billion bombo pons. So ining ginatawag nga personal services, composed ni bumpon sa general public service sector, economic service sector, kag social service sector, nga mo ning total is 1.7 billion na butang ta sa personal services. Laki pa na din bumpon sa mga online ng mga potensyal nga continue sa aton hiring sa mga nurses naton. May gipang-upgrade kita sa mga salary grade, na salary grade 15 to 16. May mga ginpag-absorb kita nga mga GO naton nga mga nurses, ginimo ta regular, kundi ma-adjust na sweldo, no? So dala na dito na, no, sa personal services, nga 1.7 billion bomb funds, no? So sa ato kung talawon naton adri, dako gimano gin-increase, no, kay number 1 bomb funds, no? Last year may ara makita budget sa COVID naton mo Subong, may ari pa nagyapon, kasi itong bagta mga gasto na sa mga gintukod na ito ng COVID hospital, na there continuous operation sa itong mga quarantine facilities, kaya gini mga molecular lab na ito, padayon. So nagdako-dako gid, no, mga 1.3 billion ang aton proposed, budget sa aton probinsya. So expected na ito talaga buwas pa ni, no? Kaya kay supposed to be October 15 ang deadline nga makasubmit na kita sa aton SPE. So si as early as kay nasing aga, in-submit na ni na ining proposed budget sa SPE naton.
So problem mo sa makalendar na ni siya kag pasikon makuani masulod sa agenda sa next week nga session kag makuani ma-schedule for budget deliberation no sa aton sini committee na budget Greaton Finance naton sa sangguniang panlalawigan talakayon ini no until nga ma-aprobahan so sining committee on budget hearing tanan diri nga mga department heads na ginapatawagin po sa munang proseso dira ginausisa na on diin makadto ina mga budget nga na parte ni sir sa ila sinitagsa ka mga departamento no until morot na tanan aton nga departamento last year as early as November mumpos na grant na ni sa probinsya aton sining budget kung ginuman naman naton subong na siguro as November base kon di na malabutan December aprobahan naman sa aton SP no aton sining budget no for 2022 5 billion 719 million 307,346 pesos bombo funds na pamatihan tada ang malipot lang impormasyon kina sa atong provincial administrator after nga nasabit na ining proposed budget na kay nasingaga sa Sangguniang Panlalawigan. Tinirmaan niya sa hapon ang iyang budget message which is the cover letter addressed to the Sangguniang Panlalawigan stating therein the salient parts or portions of our budget and the flagship programs that will be used, our budget that will be used to spend for. Yes, mapos mo na ito, malipot lang gid na nga konfirmasyon ni Provincial Administrator Tony Diaz na sining pag-submit na sa Office of the Governor sining proposed budget for 2022. Pamupos so daw pa din Pagkabiti balanta naman na nagapangunang mga programa sa probinsya tungkol sa agrikultura. Damo man diri dalam sa panaton OPA ang mga programa naton sa Provincial Veterinary Office naton sa PHO. Damo pa kita like the mga infrastructure project na dalom sa aton Provincial Engineering Office na may mga taytay, may mga basic services na nga ginapangatag mga proyekto sa aton sing Pulyo kag sa iban pagidyang mga departamento sang aton sining probinsya pagkamente Bumponsa ining budget nato sa padayon naton nga kampanya padayon ng away against COVID-19 Bumopons. Taking kita sa COVID-19 sa mato sa bunga dati may doon naglubo-lubo ang kaso ta. Pero naga-on off man, Miss Kusa, Negros man ang taas, Bacolod nubo. Subong Negros man nubo, Bacolod man taas. 55 ang province of Negros Oriental subong based sa DOH Western Visayas. Ang Bacolod 107, no? So sa bulog ng Western Visayas as of today, subong adlaw kita ang Bacolod nag-triple digit, no? The rest mga double digit na lang. Bombo Pons, pati ko awan tadiyo sa Provincial Health Office nga data as of today, as of 5 p.m. today, October 13, ang active cases ng COVID-19 sa probinsya 4,443. Now 4,443. May duwa kita subong nga patay daw naglubok kahapon isa ang recorded nga patay subong duwa sa mga gigad nga nadlaw kadamo gid bupons so far the mortality rate total mortality sa probinsya sa COVID-19 since nagpandemya kita is 1,011 na bupons manay mga patay sa COVID-19 sa bulig Negros Oriental since nagpandemya kita tub subong adlaw. So GCQ man ta Japon niya, Negros? Yes, GCQ kita iya Japon, Sinipol. So bisto sa pinakuligin po ang approved, sa Malacanang IETF recommendation, may po lang sininga hapon,
ang Bacolod ti GC man po heightened alert ha. Ang May Negros, sugpon yung HR. may kuan gani, may ikog, no? Pero ang probinsya GC ko gyapon. Mamopons. Proti may naman na katis do naghalog-halog naman ang mga travel protocol to subong. Presidente sa probinsya, subong City Bacolod pag asing amended Manila nga iyo o travel protocol. Imay lang niya at least naghalog-halog na no sa mga presidente sa mga fully vaccinated individual hindi na mabulabudlay no mag-travel magsulod diriya sa aton probinsya kag syudad sa Bacolod Pomopons. Sa mga pinaka-update report gikan sa Kapitolyo Provincial ini si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Para sa Bumbo Radio Bacolod Philippines sa right time, 16 minutos na nakaligid sa tak ng alas 8. Parang kaparagapati, no? Dari sa ato sa ring palatuntunan. Almost 5 billion, no? Ato sa ring budget sa masunod sa ring tuig. Kading sa kay Atty. Fernando Diaz ato sa ring provincial administrator no sa bahinsang probinsya sa Negros Occidental. So ti damo nagkuan ba ni sa kwan sa EO sa mga travelers bound for Bacolod no so basta gani fully vaccinated kana no need na no sa RT-PCR test na mo nagabalik-balik kita sa pamangkot no so basta fully vaccinated ganati kung ikaw hindi ka fully vaccinated ti laban no i-required man Japon sa RT-PCR test result no pero ti ang labanan sa atong subong niya fully vaccinated naman so nga nagatabok-tabok bla so iba nagtinan na to sa Iloilo no kay because ang sining executive order ni Mayor Bing Nuerdia 18 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa aton siring para tuntunan. Ang aton siring mga grupo yung makabaran sang transport sectors, no? Diri sa may bahin sang sudad sang Bacolod, no? Nagakuan man, nagalalain man, ha? Sang siring golpeada, no? Kapag saka o sang presyo, sa diri makabanan sang produktong petrolyo. No? So isa na dira ang United Negros Drivers Operator Center o kanang undok. No nga ti isa sa mga kuan natunda, no? Nga once gani nga magsaka, obserbasyon ta giniya permi. Balik naman kita. Nagagunto naman ang aton nga transport sectors. No? Kay labi na gini makumonta o nga ti may mga salakyan nga ang presyo no una sa mga gasolina bao tigalabot na sa kwan sa 60 no pesos no tubtob sa 61 pesos ti kun basihan naton iya makabanan teryo no ko i-check naton abi ang presyo kay na niya sang aga no kay na niya sang aga ang presyo iya makabanan no sang mga produktong petrolyo no so may ari kita i-address ang may listahan kita diaw no kaina no sang aga ni sa no to kay kahapon Martes ang aga ti dira naman no nagsugod sa di makabanan ang ining pagparigayon sang pagsaka no sang presyo nalilagin no standby sa ato sa ring mataga parmati sang produktong petrolyo no ti imagine sa dito makabaran no sa ang unleaded subong ara sa bahinsang 60.20 pesos tubtob sa 61.69 centavos 60.20 centavos no tubtob 61 pesos 0.69 centavos ang premium naman ara sa 61 pesos 0.20 centavos tubtob sa 62 pesos 0.69 centavos. Kang diesel, timbuok man 49 pesos 0.95 centavos tubtob 50 pesos 54 centavos. Sa sining nasambit iya makabaran nga
taas no sang presyo sa produktong petrolyo, nagalabot sa tag 2 ka pesos yung oil price increase, mga price increase no sang produktong o sang petroleum products, no ti sakit na ni sa bulsa ta, no na mabalantayan nato naman, no nag-una na dati pandemya pa tayo kung anong nahimo sa aton ng gobyerno, no because sa sining oil deregulation law, no nga tihalin pa sang una nga ginapabasura ini, pero daw halos man hindi iya makabanan maka-akto diri sang seryoso no ang ato sining gobyerno ang ini Republic Act 8479 blah, no nga oil deregulation law ti ama transport sectors nagahambal nga amo ini o kung ang ining pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo amo ining epekto no sa di makabanan no sang sining oil deregulation law ang implementation sang oil deregulation law. So may statement subong official ang ONDOC Piston Negros chapter no po sa kay Sir Jigo Malacad ang Secretary General sini. No check naton sa pikili niya Sir Jigo Malacad. Sir, may gabi sa imo live kita sa Bombo Radio Bacolod 630 kHz kag sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. May gabi sa imo Sir Jigo. Bombo Pons, good evening sa aton nga mga listener no, ilabi na gid sa aton mga driver nga nagpulaw gid sa pagmonitor. Yes sir, thank you gid no sa sining tempo sir. So gusto naton no mahibuloan ang ining inyo karon nga official stand with regards sa sining grabe no ang pagkontra ninyo sa sining oil price hike diri sa aton local Bacolod City and Negros Occidental. Sir Diego. Well, actually bubupons masubo nga nga sitwasyon kay magaluwas nga naga-observe kita sang pandemic, naga-observe kita sang pila ka pandemic COVID. Yes sir. Go ahead sir. Go ahead. Mundo pupots ga kwan no ga kwan ang aton nga signal labi na nga ari kita sa isa ka rural barangay. So amo na nasiling na nato no nga magluwas ang pandemic nga ginoobserbar naton, sakit-sakit gawa sa pamilya no. Kay magluwas nga nagnubo ang pasahero, ginsulod pa kita sa mga dalagko nga mga basis sa tanan nga area sang jeep nga ginabiyahian niya. Then nag-abot pa ang almost 7 times na nga pagsaka sa produktong petrolyo nga kung lang taon nimo almost mga 330 pesos no ang ginkuha sa bulsa sa aton nga mga pigado nga mga driver nga supposed to be dugangan pa ina tani sang gobyerno no base sa benepisyo ya sa ining ginambal nila nga bayanihan 1, 2 and 3. So karon ginobserbar naton kita ang nagalukdo sang VAT, IBAT, ARBAT at valurim tax kag ining pag-impose na sang train law. That's why kung lang taon nimo nagalambot na sang 1650 no ang saka niya from January to October. So masakit-sakit ni nga bagay bubupons. Abo gani no. So ang inyong official statement subong kay amo ning ginakondinar ninyo sir no hindi makatarungan nga implementasyon sa oil price hike no. So kamo nagapanawagan man nga dapat ibasura na ini sang gobyerno no na sir? Well, ang amon pag-insindi bubupons nga ang kada distrito sang bugos nga Pilipinas like Bacolod kag Negros Occidental naga-compose ini sang 7 district no from District 1 to District 6 no dito sa Kabangkalan kag Baylon District kita sa Bacolod nga gina-representar ni Congressman Greg Gasataya. Sila lang ni maka-review mo kag sila lang amend kung anong kinahanglanon nga ang ginpabayaan ini sang national government ilabi na sa administrasyon ni Duterte nga wala ini gintutukan nga ang Pilipinas subong naga-observe kita sang pandemic halos tanan apektado bubupons hindi lang kami sa transport industry labi na mga private institution like ang katapos ang MBCCI in hoping nga pati ang sa Trimedia labi na kamo nga may mga salakyan man nga gagmay naga-suffer man. Supposed to be
hindi lang simple gani nga basura no, kay kun basura kung kisa gina-recycle pa na ang amon gani panawagan tani scrap na gid lang direkta para makitaan bala sang lagko nga mga oil company nga ati ang Pilipinas hindi taman gali mauto-uto bumupons. Okay. So ang obserbasyon ninyo kay ti daw siningid nga bulan sa Oktubre ang gulpiada o grabe nga pagsaka ano. So kung balikan naton sir last January no daw aral ta gani sa 20 pesos or 17 pesos nga presyo per liter. Oo, ang nagdako bala ni siya bubupons kay supposed to be ang bilisin ni sa market kung mag-ara kita sa 80 to 85 dollars per barrel kung diri mo na i-apply sa third world nga mapungsod like Pilipinas kung raw pa siya ara lang na siya sa 26 pesos no ang bilis ang kada litro galing kay from 26 patungan na siya sang VAT, ARBAT, ad valorem tax, train 1, train 2 plus ang hauling cost kag ang delivery sa mga big three amo na nga nagalambot siya almost mga lapit-lapit gid 50% ang ginpatong no sa kada litro. So wala sa may mahimo ang gobyerno bangod nga well deregulated kita wala nalabot ang national government. That's why ang amon gani nga ayo kung pwede dulao na ini ang mga ginapatong balaanay nga mga taxes kag i-implement lang anay ang biligid bala sang raw pwede guro mabuin-buinan ang pag-antos ng aton nga mga driver no kay sakit-sakit bubupons mag 330 pesos ang kwaon sa imo adlaw-adlaw dapat ibakal pa na tani namon bugas ibakal pa na sudan sa amon pamilya gakadto lang ni siya sa mga dalagko nga kompanya kag sa taxes ang gobyerno nga wala man sang benepisyo nga ginahatag partikular na diri sa Negros halos kami wala kami katilaw sang benepisyo halin sa bayanihan 1 bayanihan 2 nagakayod kami sa amon kaugalingon kag wala nagasalig sa gobyerno kay kabalo kita nga ang gobyerno nangin kaaway niya ang Negros Island no ilabi na gid nga ginaintrahan ini sang politika ginakusaran nga dilawan nga probinsya ti wala tay labot kung nag-aaway sila sa mga dilaw ang amon titani bilang kabayan sang commerce and industry kag taxpayer kami nagabayad man kami sa insakto gabayad kami sa LTO sa LTFRB gabayad kami sa NGC no ilabi na sa road user tax tanan nga taxes ginalukdo ginabayaran tanan kay bilang law abiding citizens kinahanglan naton mag-abide sa kun ano man nga mga lahi kag pulisya but din nagabot ang tsimpo nga ti October subong tani sanag-sanag na ang aton nga Christmas kay do ginahalog-halogan na ang pasahero nga makakadto diri syudad sa Bacolod do nag-iwat na ang mga boundaries mga checkpoint but din nagabot ang ining pinakamasakit nga 750 para lang niya sa bulan sang October bumpupons nga idugang nila sa 1650 nga ara na subong nagaluntad from January to October. So ano nang initial nga plano subong kay ti siling mugina sa initial na to pag-istoryahan ay daw concern mo no ara sa 2 pesos and 50 centavos ang increase every Tuesday no so kung mag-amo man ni hasta mag-December so ano may mga lihok kamo nga posible mapile ka petition diri sa LTFRB or I mean ining fair increase naman daw kasi kuwi magani kay pandemic tapos daw mo paning ginatubang ta do pana kag baslay ang ginasulay tagali Sir Jigo musni do you have any plans ni sir sa inyong nga grupo? Well, may plano kita no, pero hindi naton gusto nga pangunahan ang pagpasaka sang plite kay kung nataw nimo bubupons halos adlaw-adlaw kung mabatian mong balita sa inyo radio station kaluluoy ni kanyang pumuluyo subong daw bisan gani pamplite na nila hawton kun almost 6 days siya nagakanto sa downtown sang nagdigad sa isa ka semana 7 ka adlaw 6 days subong nagakanto na siya duwa ka bisis mapa downtown na siya kay bala naton ang kapigadon so hindi naton pag-ihatag ang burden sa aton mga pasahero. Ang ginaayo naton sa sining nga gobyerno kung muklat pa sila kagkabati ang aton nga mga house representative sa kada distrito kabalo kun nationwide ang bumbo kung nakabati kamo akto na kamo bilang tingog sa pumuluyo ayo anyo ang national government ilabi na gid ang administrasyon ni Duterte nga i-hold anay ang full implementation sang train 1 kag train 2 o kung buhinan anay ang 12% nga VAT
i-adapt ta na lang ng arbat kag ang ad valorem tax para hindi man maputo ang gobyerno. Kay kung hindi na naton hindi na matabo, mangin tungtungan ni namon nga bisan ara kita sa pandemic, mahiwat pa kami sa action protest like Karaban, ginadumilian naton ang gadereng, pero kung hindi na gid makaya, gutom na kita, wala pasahero, patyon mo pa kami kuhaan kawatan sa amon bulsa, magipatigayon kita sa Karaban for a cause. I-encourage naton ang pila ka mga kaalyado naton like ang mga establishmento komersyal kag iban pa naton nga mga grupo nga mag-isa para ipanawagan nga ibasura na ang ining oil deregulation law kag i-review na ang mga gina-implementar nga mga BAT ilabi na gid ang train 1 kag train 2 nga full implementation subong bumbupods. So diri sa aton sa Bacolod, copy fairness mo sir si Congressman Greg Satayas ang sining inyo nga pahayag sa oil price hike. Well, kabalo kita time ni sang election and kabalo man kita nga hindi bugat ang kaaway niya kag overwhelming, hindi mo kami paghabuyan sang sakit-sakit nga tinaga nga kun hindi dira magkadto, no need na nga entertainahon. Ang amon nga pangabay man lang kami nga bilang representative sang Lod District, basi ma-encourage mong pila ka mga congressman from 1st District to 6th District sang Negros Occidental. Okay. Basi may communication ka sa iban pa nga distrito diri sa Oriental, may 3 kita ka district. Gaalungay kami, gapakitluoy kami sa imo, hindi iya bilang politiko, kundi representante sa aton nga syudad. Nga basi mabuligan mo kami nga mapanawagan naton sa House of Representative ilabi na gid nga ti opdanay kamo ni Congressman Stephen Paduano, basi makapangayo kita alliance sa iban nga mga congressman, iban pa makabayan nga mga grupo, nga maayo naton nga i-hold anay ang mga taxes nga gina-implementar sa produktong petrolyo para mabuhin-buhinan anay ang burden nga ginaadto sa aton nga mga driver bumbupots. Okay, ati sige, lauman naton ina na mention mo tugi na ini mga bases. Anyway, the national national funded sir sa DOTR. So do ginapili man yung mga frontliners bisan nga way gani sa may nagasalakay sa nadagali, no? Kay do konduktor kuno kag driver ang unod sinati, do kay useless man kay alos kalabanan nga mga frontliners may mga salakyan man, so do nagkuan man tabla sa do hulog na sa atensyon naton nga ti fabi ko gin convert na lang nila ina into cash kay panghatag sa transport sector naton nga palay-palay ang biyahe everyday. Yes, bumupons gayna no, mayo kay na-mention mo kagina na mo kami mga professional nga nag-observe la sa isa ka area dira sa plaza, ingin pang sunod namon ang mga ruta bala. Kaya mo nang siling mo kung nagabayad kita 6,500 ang pasahero sina almost 3 ti gabayad di ang gobyerno kag hindi ta bala pag-intuon ang aton nga mga pumuluyo kay like sa imo bumbupons ako nagabayad kita dira mo sang 6,500 pero ang ginapagwa nila nga libre sakay para lang yan sa mga frontliner, tikit-ana mo kagina, ang sinakay ito gani, mga naga-sleeveless, no? Naga-sinakay ito gina, mga bugoy na picturean man na namon, pero hindi kita gusto nga ma-offend, no, ang isa kadako nga Big Boss Company. Nga aton, kung magsiling kita frontliner, dapat identify naton nga ara sa pharmacies, naga-PPE, pero kung ang ginakarga naton, gaya na mga traffic enforcer, mga nitong sinakay, kag mga empleyado sa NGC, amo na bala, hindi ko gusto nga i-expose ini galikiti panahon na nga kinahanglanon naton halungan ang taxes naton. Ara na siya sa LTFRB ang papel sina kag halos nationwide ina pero apply ina diri lang sa Iloilo kag sa Bacolod anay for the meantime kay iban nga mga ruta naton do ginhalug-halugan na. Pero instead nga ihatag mo na tani sa dako nga Big Bus Company kung ginbalik naton ang programa nagligad ni Mayor Bing kag ni Konsyal Cindy Ruas nga ihatag ina sa mga jeepney operator nga nagabiyahe sa nga ruta tani nakabulig pa kita, wala pa mga violation, wala pa sang obstruction sa dalan like sa tubangan dira sang police station 1 nagakuray na kun kaisa tag 6 kabilog 7 kabilog kun gagmay nga mga operator si taon dayon
tikitan dayon pero kung magkuray na dagko nga bus company daw sa wala man lang tinaga-obstruct man na sila gani sa lakson sa mga gagmay nga mga kalye. Ang aton diri wala kita nagambal nga hindi pagpasakyon ang mga frontliner. Kung aton tani patas bala wala discrimination like sa sa programa sa mga radio station wala like sa inyo wala discrimination kung program ginaya kung sino makaabil gina. Kaya nga aton diri kung ang gintagaan mo opportunity ang isa kadako nga big bus company da patyon mo ding mga local nga mga association ngati ara pa na tani sa amon pwede man lang na namon makita mo bupon. Salamat gid sa pag-open sina nga isyu and ipaabot man na namon sa national government nga kung pwede mahatag na sa mga gagmay nga mga driver like public utility jeep ni bupon. Okay. Kaya man sa rason ko nila da sir nga perde man na sila sa negosyo mo. That's why nga ti kinahanglan buhi on man but anyway mula ni mga obserbasyon naton sa sining mga nagakalanabo no durante nga ti ari pa kita diri sa pandemya no so Sir Diego no hindi naman guro maglabot sa punto nga mas strike ka mo o kung ano but we will see no kung ano mga meetings ninyo with the national upod sa piston man national with regards sa sining mga concern man ninyo sa transport sector. Salamat gid sir kag may gabi sa imo. Bumupod mo nga salamat, mabuhay ang ato mga driver, mabuhay ang ato mga utod sa broadcast industry. Mayong gabi, kaya mo salamat. Okay, salamat. Si Mr. Diego Balakad, ang Secretary General sa United Negros Drivers Operator Center, makon sang undok. No, kay ti ang petisyon nila iya makon ang ila sining nangin pahayag no with regards sa sining golpeada nga pagsaka no sang presyo sa produktong petrolyo. Opo na makatapo abyan ka makalyado ang nagakondinar sa hindi makatarungan nga implementasyon sa oil price hike nationwide bunga sang oil deregulation law o kanining RA 8479. Isiling niya diri nato nakita ang irresponsable nga pag-imposar sa Department of Energy kon DOE upod ang kolaborasyon sa oil company. Big 3 kag 25 ka player nga nangin sunod-sunuran sa marching order sa inutil nga departamento sa estado. Halin sang Enero tubtob Oktubre yara sa 17.95 sentimos ang saka sa gasolina, 16.50 sentimos sa gasoline, kag 20.50 sentimos sa kerosene. Kung aton sumahon ang nadula sa mga tsuper nga nagaserbisyo sa mga pumuluyo kung may 20 litros sang krudo adlaw-adlaw nga iya makonsumo, may ginakawat kunong gobyerno nga 330 pesos. Halin sa iya pa nga tani pakaon sa iya pamilya nga nagaagwanta sang pandemic kag subong man sang sining sitwasyon. Diin inaipamtang obligasyon nga nagapakuno-kuno nga gobyerno sa Pilipinas daw ang Duterte administration ginanamin niya. Kulang na sa benepisyo ang sektor sang transportasyon sakto manggit no gatasan pa sang LTO Public DTR nga hanay o kun ang hanay sini kag alkansya pa sang estado sa anuman nga oras nga gusto nila makondukta sa dinakpanay para sa money making scheme sa dalanon nga ningaskugon ang outcome bangod wala sang solusyon ang dinakpanay sa dalanon. Pila sa mga panawagan ibasura no ang oil deregulation law no dulaon ang VAT sa production petrolyo, ibasura ang train law, makatapos ang House of Representatives magbugtaw sa kabaturan act now as a representative of the people. So di may kuan pa ni no may pasingit pa isa ka sekreto nga MC no nga ginatago sa publiko nga pilit ginpatuman sang PMBIC memorandum circular namin niya sa Bacolod nga wala mag-agi sa dialogo, public consultation, hearing o kung ano pa nga porma sa information dissemination sa tanan nga mga stakeholders. So amo ni ang ang pahayag no sang Piston Ondok Negros para sa oil price hike. Ikaw manta no basi maglabot pa sa 70. Uy nakagi kita na dibla. No nga naglabot pa sa 60 ang presyo kada litro sa gasolina. So namin pagi kung balik pag ito sa tag 18 na lang gid no 17 pesos kada litro. Sige no so law man naton ini makabanan no so pwede naman kuan ni gorong aton nga mga representative no sang probinsya no sa Negros Occidental with regards sang kadiri sa Bacolod regards sa sining hangyo sang Ondok. 40 minutos sa kaligid sa takda alas 8 magabalik kita at kita dugang nga maparamdom no pagkatapos gilabang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod.
Basta Radio Bongo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Teresita Miket, nagapuyo sa Porok Santol, Barangay Mandalagan. Nagkadto ako diri sa stasyon sang Bombo Radio. Gipaislan ko ang radyo kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian sa RMN, Radyo Agong. Hindi ko kasaw kay tungod nga isa lang ka istasyon ang ako nabatian. Halin sa una mamatig ako bata pa ako sa Bombo Radio na kami kay taga diri kami tumandok sang Mandalagan. Kag madamo nga salamat sa tanan-tanan kag nakahatag siya sa akon sangkas nga 1,000 pesos. Makabulig ini sa akon maintenance, adlaw nga tanan. Madamo nga salamat sa Bombo, sa staff sa Bombo Radio. Natandog gid ako nga nagtulo man ang akon luha sa pagpasalamat. Ang 1,000 makabulig ni sa akon ibakal ko sa akon maintenance kag akon man pagkaon. Bilang isa ka nanay nga gapanglabada lang subong wala na ako trabaho tungod nga pandemic, hindi na ako mabaton kay tungod may edad na ako. Amo na nga nagpasalamat ako sa Bombo Radio nga bulig man ini sa ako na ginatag nila nga kas nga 1,000 kag may ara pa ako transistor radio na maliso-liso ko man kag sa ila man ako gapamati sign on sign off. Madamog nga salamat. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayo nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig,
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butanga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mayburoan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, ma-compost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multipurpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang tours. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang
Section 32 nagamando sa pagtukod sa Materials Recovery Facility sa kada barangay o kon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 1903. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 1903 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 1903. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 ka adlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na rin sa aton nga pagpalagan. 50 minuto sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Sector this time, si Bombo Grace Lino Baton ang interview sa kay Lieutenant Colonel Arnel Soles. Ato sa ring spokesman sang PNP diri sa bayan sang PRO6 sa Western Visayas. Ibalaon naton iya mga kabanan, no? Ang ining mga commitment man sang aton sa ring PNP with regard sa paghatag man sang seguridad, no? Para nga ti ma-secure man ang kabuhi sa mga election officers naton o ni mga nagatrabaho sa bayan sang Commission on Elections. So kay sa Eastern Visayas, I think to maging patay to kuno mo public employee, no? So tidri sa aton ti tagaan man pagtamod sang PNP ang seguridad sang mga nagatrabaho sa Commission on Elections, especially mga COMELEC officers na to. Sekta si Bombo Grace Lino Baton sa Sininga Report. Bombo Grace, may gabi, please come in. Yes, Bomopon. So, wala pa ang election. Nagluntad ng isa ka insidente po dito sa bahin sang Basilan, no? May isa pa kabiktima nga COMELEC officer ang nakaagom sang gunshot wound. Bomopon, tukod pa ning iyang asawa. So, regarding dere, in gaan naman sang order ang aton sila nga PNP, no? Nga mag-coordinate sa COMELEC office or sa COMELEC, Bomopon, dahil na sa mga election officers. Pumapons, ginpangayata sin statement ang spokesperson sa PRO6 na si Lieutenant Colonel Arnel Soles pag ang iyang ginhambal pumapons nga mag-coordinate lang, no, or may direct contact sa mga police stations, especially or specifically sa mga hepe sa kabanwahanan kag sa syudad pumapons ang mga election officers, no, kagkamangkoton sila sa katon sininga PNP kung may mabaton sila or may nabaton sila na threat, no, sa ila sini nga kabuhi kay Bobopons nagkaroon ta 7 months to go election na, no. So subong pa lang Bobopons may mga election related violence na. So hindi man diri sa aton apang aton sini nga mga kapulisan nagahin sa PRO6 dala na ang NOCPO sa Negros Occidental Police Provincial Office ang mga presenta preparado kadina order gid sa katong PNP chief nga dapat ang election matawhay, peaceful, wala sang kinagamo kag ang honesty wala po ma-highlight gid sa nga maabot na 2022 election. So Bobopons, wala pa disang kaso sa aton sa Western Visayas kag kung mayara man gid nga matabo Bobopons, no, wala ta man nga pangayo investigahan sing maayo sa aton sining mga kapulisan kung ini bala work related o kung personal o ibang tagig nga rason mo po.
para sa mga COMELEC officers naton kag COMELEC employee, no, kay daw mainit man ni sa mata sa mga politiko ini sila Bombo Grace. So mangin security conscious man no, ini sila. So, kung may mabaton nga mga threat da pagi abi sa cellphone, sa text, no, tawag sa telepono, cellphone o kung landline, no, feel free kag hindi hindi na padugayon pa ang tiyempo nga pawalaan nila kay basi may malain tabo sila report din sa police. Yes po, kay hindi man lang sila ni ang mahalitan kundi pati pagid ila nga pamilya, so hindi magduha-duha sa pag-report sa pagpanugid sa aton sining mga pulisan kay ang aton sining mga pulis ang ready gig nga magbulig kay magprotektar sa ila. Oo, tiyan mo gani, no, so mo na ang importante dira, no, kay bala mo may iban kita mga kauturan nga bangod sa kadlok ginatago nila ang mga threat sila death threat pa gani na sila Bombo Grace. Yes, sakto gid kag ang election period mo po kadamo sa mga tragedy gid lang nagakatabo, especially bala nga lapit na lang gid ang election kag mga campaign period. Amo gid, no, sige. Anyway, kabay pa hindi na matabo sa aton bagay daw pila na lang election ang ligad since nga sa mga obserbasyon naton do nangin matawhay man, no, Bombo Grace. Yes, Paul, kag wala pa matapos or wala pa naga-meeting ang AFP, PNP, kag COMELEC sa bahin diri, pero gina-monitor na nila mga Paul, kag matapos ining pag-monitor nila, ilang ipabalo sa ating sining mga kauturan. Ang joint provincial joint security coordinating council meeting upon sa PNP, COMELEC and the AFP. Sige, pamatian tabi si Lieutenant Colonel Arnel Soles sa Bombo Grace. Yes, Roban. Diri ma'am sa Police Regional Office 6, ang aton nga mga unit commanders or ang aton nga mga chiefs of police sa mga police stations naton, sila na may direct contact, no, sa mga COMELEC officers naton sa mga kabanuhanan. Yes. So tagaan naman sila instruction to closely coordinate sa mga COMELEC officers naton sa mga kabanuhanan, sa mga CP, and pagkapamangkuton ko na may ara bala sila threat nga ginapangatubang, and kung may ara gid man ano ang pwedeng mabulig sa pulis, kaya very open man ang aton mga kapulisan nga buligan kag proteksyon na ng aton mga COMELEC officers. So far sa aton nga record, pag-review pa ina nato, no, ang 2019 or before 2019 nga mga records naton, and sa subong ongoing pa man ang pag monitor sa aton PNP sa palibot, kay kung lantaw naton ang mga concerns naton about sa elections, pagamitingan pa ina, no, sa COMELEC, AFP and PNP. So sa kung gahulat pa kita kung ano magasapol ang tatlo ka government agencies ngayon. Sir, ano iharang gaston sa ni kay tungod balagaw para sila sa COMELEC? Amo na ang target na sila? Wala kita kay balo, so depende na, no. So far, diri sa aton, sa Region 6, wala pa man. And ginapangayon naton nga mapalayo lang kita kung may amos na nga mga insidente, tani hindi lang matabo diri sa aton. So kung may araman insidente, of course, siyempre, pag-imbestiga na kung ano ang sa likod sini, anong motibo, and anong rason. So para ma-determine kung anong ginhalinan, para may baluan naton kung work-related ba ini or may iba nga rason. Atong October 1 to October 9, 7 a.m., cancellation na to siya sa permit to carry firearms sa outside residence. So, para maproteksyon na ng aton mga kauturan sa mga insidente nga involving firearms during the filing of certificate of candidacy. So, kung saan o naman ang masunod nga pag-declare sa gun ban, so pagahulaton naton nga. Ang aton kapulisan ng mga healthcare workers. Okay, Bombo Grace. Yes, po. Ganong babae si Lieutenant Colonel Solis. No election violence ang adabo babapan. Okay. So, babapan, sinisi Bombo Grace yung nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Sige, salamat sa Bombo Gracelyn Lobaton. Ang PNP naton AFP, no? So may
makuha na sa gani na may mga acronym na sila bumbulit mo tagsa ka eleksyon ang kwangid no ang catchy lang nga mga acronym pero naabis ang HOPE o kon hope. So in short amo na nga honest, orderly and peaceful election. Hope no so bati ang tigina permi every time nga may ara sang election o sa every time sa election season diri sa aton sa bahin sang Pilipinas. Sa liwat no nga aton nga mensahe tara no kag mayo nga suggestion man aton no feel free nga magpalapit sa aton mga kapulisan di magkadlok o ti abir man na iya importante nga ti ma-report na put into record kag may sokton kita bla no sa ulihi just kasi may matabo may sa imo no sangsang ti tago-tugoon mo da kag sa puan ka lang huray ads dalan takbalo kung sino ang nag-treat si mo da o sino ang nagpahog si mo sino nagtawag sino nag-text ano mo na bla no kay ti isa man sa mga mandato no sa aton nga mga kapulisan ang hatag sa seguridad sa aton nga mga COMELEC officers kag mga COMELEC employees. Ipoto alas 9 na ang tag na sa gabi sa aton nga pagpalagad medyo lang alang nato sa lingat sampo. Miyerkules nga presentasyon petsa 13 sa bulan sa Oktubre tuig 2021. So standby na kamo sa Santos nga Rosario na masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Pagpantay niyo to karon ang pagbalik naton to sa complainant bala to sa isa ka pigiri. No, ang tag-iya empleyado sa DPWH sa First Engineering District ay report ko ng Bombo Gracelyn no kay do until now do ay pagunusang nagakaigo nga tikang to action taken ang barangay pero nagsapol na to sila sige hibaloon naton no ani makabanan diri sa ato sa ringa pala tuntunan sa katapusan nyo lagad Bombo Ponce Espino nagpasalamat sa upapod na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo Bombo. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario
isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kun aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagibalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansang sa krus na mataray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakari pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa